Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time. 37 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udtudri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Marso 26 sa tuig 2026. Huwebes ini karon nga adlaw sa gihapon ini mula gani mga kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalagkuan karon nga mga balita, protesta sa transport sector kag progresibo nga grupo, gamay lang ang numero nga nagpakigbahin. Mga progresibo nga grupo kag driver nag-untat biyahe pag suspend sang oil tax o kung ining excise sa oil tax. May ara bala sang epekto sini sa ginabakho karon balakuon sang mga driver or sabay sang transport sector. Samtang ang Western Visayas Transport Cooperative padayon ang ila siniya nga pagbiyahe. Nagpabutsyag ti way pa man sila makabaton sang subsidy. Pero kung tani pamatian man ining ila sining ginasinggitan nga pagpasaka sang pletehan nga kung sa diinti iniya may long-term effect balabanwal. Unlike kuno iya sa mga subsidy ang tiagi man lang ini. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon riman sa aton sini nga pagpangalagad ang diesel, no? Posible nga maglabot tubtob sa 162 pesos kag 50 sentimos kada litro sa bulan sang Mayo. No, nagpandam diri ang Department of Economy, Planning and Development o kuning DepDev nga ang inflation rate posible nga magtaas sa double digit, no, sa sining presyo sa diesel, no, nga magtaas pa sa 176% sa idalom sang pinakamalala nga senaryo kun worst case senaryo. Kon ang krudo kuno pananglitan maglabot sa $200 per barrel sa aton sining mga kasimanwa, no, bangod man sang krisis sa Middle East. Di laban-laban sa aton sining mga kasimanwa ti amo ni 162 pesos kag 50 sentimos ang kada litro sang krudo. Ginpakita diri banwa ni Socio-Economic Planning Secretary Arsenio Balisacan ang ginpatigayon sining pagtuon sa Department of Development sa epekto sa ekonomiya sang giyera sa US, Iran kag Israel sa sining hearing dito iya sa may Senado. Sa presentasyon ni Balisacan, mga biyan, no, posibleng ining worst case scenario, no, pag tutukan man sang House of Representatives sa aton sining mga kabombo nga iya man sining implastar sa nakaligad sining iyang simana. Ginapahayag sang Department of Development nga 5 ang pwedeng matabo, no, sa pinakamalala sining 5 iya ang pinakamalala rather amo ang ikalima nga senaryo pananglitan nga ang krudo maglabot sa $200 kada bariles. Ginapahayag diri sa Department of Development nga ang presyo sang domestic diesel ang posibleng maglabot sa 160 pesos and or posible magtaas sa 160.05% pag labot sa bulan sang Abril. 154 pesos kag 6 sentimos kada litro ikumpara sa baseline estimate nga yara lamang sa 59 pesos and 24 centavos sa kada litro. Paglapot naman sa bulan sang Mayo, ang diesel ang posibleng nga magsaka sa 176.49% o kon 162 pesos kag 60 sentimos kada litro ikumparar sa baseline estimates bag-o pa sining giyera dito iya sa may Israel.
nga tama iya ka nubo, no? Pisar nga sa pinaka-simple ko, pinaka-simple sini Banwa, no? Nga senaryo, $100 sabi ang kada bariles ang krudo ginalauman nga magalapaw sa gyapon ang inflation rate sa komportable sini iyang ceiling sang gobyerno nga 2% tubtob 4% kung sa diin ang average sa bugo sini nga tuig ang magalabot sa 4 tubtob 4.2% sa tagsa ka senaryo ginapahig ni Balisakan nga ang inflation ang ginalauman nga magalapaw sa target sang gobyerno nga 2% tubtob 4%. Di kon mag 162 pesos kag 50 or 60 sentimos ang presyo sang kada litro sang diesel sa aton sini nga mga kasimanwa apan sini sa pagpanalawsaw naton, no? Humalin kagapon sini nga mayara na sang ginpatigayon sini nga mga subsidy from the Department of Transportation and Department of Social Welfare and Development dito iya sa Metro Manila, no? Kung saan dito sila nagsugod sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang sitwasyon sila diri, pila ka mga driver ang mga hoy-hoy ang pako, ang iban sini nagapakitluoy, nagahilibion, nga way nagit sila sa nga lisuan pa, way nagit sila sa pangayuan pa sa nga bulig. Ang worst pa iya nga nagakatabo Banwa, may mga aligasyon pa nga tinaw kasubong nga pati ang ayuda para sa mga driver nagikan niya sa Department of Social Welfare and Development daw kuratongon pa nila kay may pipila kuno iya nga nag-appear dito sa listahan nga patay na nga driver. Ang iban sini nga driver nga buhi nga padayon kag tinuig na nga nagamaniho ang wala man niya sa listahan. May mga pagsalangisag man gani nga natabo kagapon nga nagtuga man sa nga pila ka mga senaryo sa pila iya ka mga area nga kung saan gin-release ining subsidy para iya sa mga driver. Di makaluluoy, way nagit sila kuno iya sa nga lisuan pa sa aton sini nga mga kabumbo. Sa bahin iya sang syudad sa Iloilo na una diri nga ginhatagan sa nga fuel subsidy coupon ang mga driver sa tricycle. Nakabaton sila sa tag 500 pesos nga ayuda nagikan iya sa city government. Kung madumduman pa ang city government sa aton sinikaron niya nga mga tagpalamati ang nagpabutyag sa ila sini iyang luyang nga pagabulig sa bahin sa transport sector. Inuna na yung mga tricycle sa karon as per the latest nga pagkingangot naton, pag-communicate naton sa pila iya ka mga transport cooperative, no? Na kompleto naman sini nilang ila iya nga mga requirements. Kag subong man nagahulat na lang sang adlaw nga kung saan i-release ining bulig ining bisan papano bulig sa city government sa aton sini nga mga kultura mga driver sa bahin naman sa transport sector. Pero subong sining adlaw sa aton sini makuturan may mga ginapatigayon sini nga hublag protesta sa bahin karon iya sa aton sini makuturan man nga mga driver kag progresibo sini nga grupo. But sang nagligad to kung may panawagan sini Banwa iya nga mag-untat ta biyahe, may ang Transport Alliance, no? Nagpatigayon sa nga untat ta biyahe kag may pipila ka mga kuturan man kita sa bahin sa nga transport sector ang wala nag-ugyon, wala nag-upod. This time ang mga itsura sa yara sa Transport Alliance daw hindi man naton makita, why naton matalupangdan nga naga-impon, naga-upod sa sining transport strike nga ginpatigayon sa pila ka mga driver kag progresibo sining grupo. 44 minutos na ang nakaligad sa takna sining alas 11. Magluwas sa concern naton sa sining plastada karon sa aton sining sitwasyon with regard sa oil crisis diri sa pungsod sa Pilipinas. Ang pag-asa iya nagapandaman bangod gani Banwa sa pagsulod na sa summer season, no? Pag-umpisa sa tsimpo sa tag-ilinit, nagpandam diri ang pag-asa sa posible sini Banwa nga mga balatian tuga sa tuman nga kainit sa
tiyempo, no? Sa aton sinikaron niya mga kabumbo, diri gani sa bahin sang syudad sa nga Iloilo nakabatsyag kita diri sa nga manipis nga pag ulano. Siguro mga 10 to 15 minutes ang ginlawig sini. Nagaburo basa lang Nagaburo wisik lang sa aton sini madalanon kag subong man sa aton sini mga kadutaan kag tanom nga hindi man niya magkalakaging bangod man sang tuman sini kasingkal sang init. Ang heat index ginabanta nga magalabot sa 41 degrees Celsius sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, no? May pagnubo man ini pero magadangat sa 37 to 38 degrees Celsius. Ibangod sini banwa sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ang aktual sini nga pamatsyagan sang alawas sang tawo sa aton sini nga mga kabumbo, dugang mo pagin ang humidity o kunang kapaangon kaga air temperature. Tiyan mo ni siya nga do halos pa lang iya nga bisan way ka nagahulag, nagatulong imo sini nga balhas. Makabatsyag ka sang tuman nga kapaang pero hindi man magwang imo sini nga balhas. Posible nga maglabot sa 41 degrees Celsius sa bahin iya sang Coron, Palawan, no? Dumangas, Iloilo, kag Borongan, Eastern Samar. Sandig sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services sa Administration o kung pag-asa ini nga forecast mga biyan sang heat index ang gina-classify karon nga yara sa idalom sang extreme caution. Extreme caution, maghambag ka extreme caution. Ang category sini yara karon banwa sa 33 tubtob 41 degrees Celsius. Ini nga kondisyon ang sarang makatugas ang heat cramps kag exhaustion, no? Kag posible nga magtuga man sang heat stroke. Gani nagapandam diri ang pag-asa sa Imaswed ang Department of Health nga hindi gid niya magpatama bulad sa mainit sini nga tsimpo. Aton man sini nga ginapalabot ang mensahe naton sa mga kuturan naton nga nagapatigayon karon sang hublag protestabla. Nga hindi man kamo magpalawig idira, no? Hindi kamo magpatama bulad iya sa mainit sini nga panahon bangon man nga posible baka angkon kamo sa heat cramp, sa exhaustion kag magatuga sa heat stroke. Kung hindi gid mapaiway sa aton sini nga mga kabumbo, mas maayo nga from time to time mapasilong kamo kadto kamo sa handong, take time gid nga mag-rehydrate. Butangan sang butangan sang tubig ang inyo sini nga mga lawas. Para nga hindi maglabot sa punto nga basi magkralipong muna karon. Stay hydrated, suno pa diri sa pag-asa kag subong man sa Department of Health sa aton sinikaron iya nga mga kauturan. Ang mainit kag mapaang panyempo ang nabatsyagan naton, no, sa pagsulod sa nga dry season. Sumugod sini Lunes nga adlaw. Gani sa aton sini nga mga kuturan no, sa liwat sa mga kabumbo naton, no, ang mga delivery rider, mga driver sang di pampasayro sini nga salakyan ang hindi bala mga air conditioned, no, sa aton sini nga mga kabumbo, kabay pa nga ti maghatagid kamo sang tsimpo para sa inyo sini kayong lawas, magbalon sang tubig. Kung halin ka mo sa initan, isa pagigali ka tip, no, para sa aton sino mga kabumbo. Kung halin ka mo bala sa initan, nga direkta ka mo na initan sa adlaw, no, hindi ka mo gilayon nga mag-inom sang tuman kalamig sini iya nga tubig. Mas mayo pa ganing hindi cold nga tubig imo sining imnon. Kag kung mag-inom ka amat-amat, hindi gulpihada. Sa aton sini nga mga kabumbo kay hinali bala mas lamukan ka sus Maria kagusip hilayo lang. Sa aton sini nga mga kabumbo, kagapon na record ang 44 degrees Celsius sa Dumangas, Iloilo, samtang 42 degrees Celsius naman dito ya sa may Borongan, Eastern Samar. Ang ginakabig naman iya nga danger level kung maglabot na sa 42 degrees Celsius to 51 degrees Celsius kag malawig ang imo sini nga exposure, posible nga maigo na ikaw sang heat stroke. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan, no, may nasiplatan man diri nga large band of rainfall dito sa may northeastern portion sa Mindanao kag eastern section sa Mindanao. Lakip na ang
mga baybayon sa east of Mindanao. Do sa Mindanao, Caraga, Davao, Socsargen, kag pila ka mga bahin sa Bangsamoro Region, mangin magalumon ang ila siniyang panyempo dito nga may lapta-lapta nga pag-ulan sa aton sining mga kabumbubangon ini sa easterlies. May ara sang isolated rain showers pagpanaguob, no? Cloudy skies sukon magalumon sa Metro Manila kag nabilin nga bahin sang pungsod na Pilipinas. That is why nga tinakabatsyag kita kinas pag ulan-ulan sa aton sini nga mga kabumbo. Pero sa gyapon ginapaslamatan naton ina. Kay ti kabahin man ina sang aton sini iyang kung kumbaga pa kabahin ina sang nature. Para nga hindi man niya matamaan ginangaton sini nga mga tanom. May pipila gani ka mga lugar diri sa bahin sa pungsod Pilipinas nga laya na gid ang mga dahon, no, kag mga hilamon. Pero bangod sa sining pagtupa sa manipis man lang tunga ulan, di ginapaslamatan ginto naton. Hindi nyo lang pagsulayan galing ang mga kasubong sa tunga ulan bla kay laban-laban trang kasuhon kag sina. Kung mabasa ka man, mas mayo pa bumbukri, siligo mo na lang dayon, no? Sa aton sining mga kabumbo, subong at simpos ang tag-ilinit, hindi pagkontraha ang tubig. Abya na ang tubig. Hindi ka mahadlok sa tubig. Pudlay na kung tig-ilinit, laya. Imo yan makasustiner ka pa nga hindi ka magligo-ligo. Por Diyos, por Santo, tinano na lang inakaroon sa aton sining mga kasimanwa. Subong man sining adlaw mga kauturan, nagadeklarar sa state of calamity ang probinsya sa Iloilo. Ginhingyo diri ni Governor Arthur Defensor Jr. ang sangguniang panlalawigan, no? Nga ipainalom or magdeklarar sa state of calamity sa probinsya. Ini resulta sa pagpakigsapol sa Provincial Community Defense Cluster. May kantanan sa pagsabat sa Executive Order 110 nga nagdeklarar sa State of National Energy Emergency. Sunod diri sa kay Gov Toto, kung may deklarasyon sa state of calamity magamit sa probinsya ang ila sining QRF. Anong QRF? Ang QRF amo inang Quick Response Fund. Now, sa aton sining mga kasimanwa, kay man sa dalom sining executive order ginamando Andre local government unit nga magpangita sang budget o kung mag-relocate sang pundo agod mabuligan ang mga apektado sining sektor tungod sa krisis sang langis. Ang pag-relocate sa QRF ang tikang sa probinsya gud nga makatipon, no? Banwa ang iban pa nga mga kapasidad sa pundo sa paghatag sang ayuda. Ti laban-laban kung si Gov naghingyo nga mayara sa deklarasyon sang state of calamity. Ti hindi malayo nga base may plano man ang syudad sa Iloilo, ang local government unit sa syudad nga magdeklarar man sa state of calamity. Sa aton sini nga mga kasimanwa. Pero mas nami pagid ko nang ma-deklarar sini ang press secretary. Hindi ba? Damo ginaugot-ugot sa kay Auntie Claire, sa kay Attorney Claire Castro. Tiyanon mo, kay amo na ang siguro sa aton sini nga mga kasimanwa advice or kung ano man ang balasyan kay nakibot lang kita una-una halin sa kontrolado wise ang krisis gulpiada lang na ipaidalom kita sa state of energy or national energy emergency, no? Sa aton sinikiron niya mga kabumbo sa pagatubang ang isang presidente to, may mga palamangkutanon pa mga katapos ang media whether or not may plano bala ang gobyerno nga i-take over temporarily ang i-take over ining mga oil companies bla. Tiyambal sa presidente, hindi na ako gusto pa mag-istorya sa mo sinadiraya. Anyway, sa aton sining mga kabumbo, mungina ang tsimpo ang panahon ang sitwasyon mapinot sa karon. Sa aton sining mga kasimanwati, dapat sinibanwa mayara man kita sa ginatawag sining kontribusyon, no? Bisan papaano mayara kita sa ginatawag sini iyang kontribusyon or individual responsibility nga magpakigbahin man sa kung ano ang sarang nga mabulig naton sa aton sini nga gobyerno in terms of
energy conservation. May mga informasyon pa kita gani sa aton sini mga kasimanwa nga ginabulubantayan man nga posible magsaka man ang power rate sa aton sini nga mga kabombo bangod gani sa krisis sang langis sa aton sini nga mga kasimanwa nga gina-recognize sang halos kadamaan sang halos tanan. But daw hindi matulon kag ginapanindugan ginapakigbato gidya sang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos nga way kitaya sang ginatawag sini nga oil crisis. Di ba ginhambalya pagani nga ang deklarasyon sa state of emergency very specific kuno sa bahin lang niya sang energy. Sa aton sini nga mga kauturan. Anyway, sa aton sini mga kasimanwa dugang mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa aton sini balay nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa udto. Balikan naton madalagkuan ang mga balita pagkatapos sang Bombo Network News. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisa naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro ha nga na-unplug gid ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Maggamit sa mga energy efficient nga mga appliances agud makakinot sa kuryente. Ang simple nga pagkinot sa konsumo sang kuryente may dako nga kontribusyon sa pagpahaganhagan sa operasyon sa mga planta nga nagagatong sang fossil fuels agud makaproduce ang enerhiya. Ang sobra nga paggamit sang fossil fuels ang may kontribusyon sa climate change. Kung magbakal sang appliances para sa sulod balay o kung sa opisina, mangonseho gid sa dealer kung sa diin ang mas makakinot sang kuryente. Makabulig man ini sa imo nga makakinot sa balayran sa kuryente. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Madasig bala nga nagakaguba ang imo appliances o nagakaponder ang suga sa imo balay o opisina? Basi kinahanglan mo na nga tsekyaron ang imo nga circuit breakers. Regular nga ipa-inspect ang circuit breakers sa imo balay o opisina. Kung masami nga nagatrip ang breaker, senyalis ini nga mahimo overloaded na ang circuit o may problema sa linya. Mangin alerto pirmi, ang proactive maintenance nagabulig sa pagpalawig sang kabuhi sang imo appliances kag nagalikaw sa imo sa power issues. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on Prize time. Coordinating Council inendorso na kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang 50 pesos na price cap sa imported na bigas. Pero ang pagpapataw ng price cap binabatikos.
Dalawang araw na transport strike, nagsimula na. Transport sector inaabangan naman ang gagawin ng pamahalaan ngayong idineklara na ang national emergency. Ang Office of the Ombudsman handang ilabas ang kopya ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Vice President Sara Duterte sa lingguyan sa sabina ng House Justice Committee. Ito namang Philippine-China oil talks, may positibong progreso umano ayon yan sa Chinese Embassy. Sa provincial report, abangan humamaya 4 billion pesos na pondo para sa rehabilitasyon ng mga infrastrukturang nasira sa lindol na nangyari doon sa may bahagi po ng Cebu, inaprubahan na. Abangan din mamaya sa ating international news ang Iran tumatangging makipagnegosasyon sa United States sa gitna ng tensyon. At sa sports balita, si Paul George at Joel Embiid pinangunahan ng 157-137 win ng 76ers laban sa Chicago Bulls. Ang NBA top team naman na Oklahoma City Thunder talo sa Boston Celtics. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Inendorso na ng National Price Coordinating Council kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon ng Department of Agriculture na itakda ang 50 pesos na presyo o price cap ng imported na bigas. Ayon sa konseho, layunin ng price cap na mapanatili ang abot kayang presyo ng bigas para sa mga Pilipino habang nanatiling matatag ang merkado, lalo na't tumataas ang presyo ng langis dahil sa sigalot sa gitnang silangan na nakakapekto sa produksyon at transportasyon. Naunang nagpakita ng suporta ang Pangulo sa price cap upang pigilan ang pagtaas ng presyo ng bigas at iba pang mga pangunahing bilihin. Batay sa monitoring ng Agriculture Department, may ilang retailers na nagbebenta ng imported rice sa halagang 55 pesos hanggang 58 pesos kada kilo. O ito ho ay sa mga merkado, mga lokal na merkado dito sa ating bansa. Sa kaugnay pong updates, hindi umano makatwiran ang pagpataw ng price cap sa imported na bigas kung ibabatay sa mga kasalukuyang sitwasyon tulad po na nagpapatuloy na giyera sa may gitnang silangan at ng kasalukuyang tariff policy ng Pilipinas. Ayon naman po ito kay dating Department of Agriculture Undersecretary Fermin Adriano. Ginawa ho ito ng pamalaan noong 2023 kung kailan lumubo noon ang presyo ng bigas ngunit hindi raw ho ito naging epektibo. Sa halip kasing bumaba ang presyo ng bigas, lalo lamang anyang nagkaproblema sa supply sa merkado dahilan upang marami sa mga retailer ang magtaas palalo ng presyo ng kanilang mga panindang bigas. Kinalaunan na niya, inabando na rin ng pamalaan ng naturang pulisiya dahil sa hindi ito naging epektibo. Naniniwala si Adriano ng pagpataw ng price cap ay magtutulak sa mga trader para itago ang kanilang stock dahil sa pangambang malulugi lamang sila kung susundin ang mababang presyo. Posible anyang ganito rin ang maging resulta ngayon kung ipipilit ho ng Philippine government na kinalaunan ang pagpataw ng price cap. Haginto mga kabombot Star Nation, kuha muna tayo ng malaking balita na tinutukan ng ating news team. Ang Senado itinutulak ang government-to-government approach para matiyak na may alternatibong mapagkukunan ng supply ng langis sa ating bansa. Ang pangalawang pagdinig ng Protect Committee kasalukuyang isinasagawa naman ngayong araw. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Angelo Aganan. Itinutulak ng ilang senador ang pagpasok ng government-to-government agreements upang matiyak na may alternatibo at sapat na mapagkukunan ng supply ng langis ang bansa sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo nito sa pandaigdigang merkado. Iginit ni Senator Sherwin Gatchalian, chairperson ng Senate Protect Committee, na nakakabahala ang posibleng kakulangan ng supply kapag naubos ang kasalukuyang fuel inventory ng bansa. Ayon sa senador, kinakailangan ng umaksyon ng pamahalaan at gamitin ang matibay na ugnayan nito sa ibang bansa, partikular na sa United States, upang makatiyak ng alternatibong pagkukunan ng langis. Dagdag pa niya, hindi sapat ang 20 bilyong pisong pondo para sa pagbili ng langis na tinawag niyang Band-Aid solution. Ipaniliwanag ng senador na 400,000 liters ang konsumo ng bansa sa langis kada araw, kung kaya't 5 araw lamang aniya magagamit ang 2 milyong bariles na nabili ng Pilipinas. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Sherwin Gatchalian. Actually, 5 araw lang. Kasi ang ating consumption is 400,000 barrels a day. A day. So, kung 2 million yun, that's only 5 days. No? So, pero of course, kahit papano, nakakatulong yun. Pero yun ang hindi nating yun ang hindi solusyon no? Parang band-aid, literally band-aid solution lang yan. Ang kailangan natin firm supply contracts no? Or firm supply commitments sa mga oil companies or sa iba't ibang government entities no? Kaya nga ang aking mungkahi kahapon, i-trigger na natin yung government to government negotiations
Dito papasok yung relasyon ng ating gobyerno sa ibang gobyerno. No? Tulad ng United States, oil exporter sila. Dapat meron na tayong pag-uusap sa kanila na kahit malayo, magbigay tayo ng at least naman na assurance na meron tayong Samantala, sinabi naman ng Senator J.V. Ejercito na maaaring samantalahin ng Pilipinas ang pag-host nito sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN upang makipag-ugnayan sa mga lider ng rehiyon at makabuo ng konkretong plano para sa supply ng langis. Ayon sa kanya, maaari ring isalang-alang ang resource sharing sa pagitan ng mga bansa ng ASEAN upang matugunan ang umiiral na krisis. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang mga naging pahayag ni Senator J.V. Ejercito. Probably ASEAN leaders can get together and help, siguro commit to help one another find sources. Bakit hindi? 'Di ba? Baka maging siguro mas mas simple, 'di ba? Yung hindi masyadong extravagant, hindi masyadong magarbo, 'di ba? But I think it's a good venue for the ASEAN leaders to get together and baka pag-usapan yung sharing of resources, emergency supply ng fuel, baka naman pwedeng doon magkatulungan. Sa ngayon, Bombo Genesis Bombo Jai, isinasagawa ang ikalawang pagdinig ng Senate Protect Committee kasama mga stakeholder at oil companies upang talakayin ang kasalukuyang inventaryo ng langis at mga hakbang na maaaring gawin ng pamahalaan. Sa unang bahagi ng pagdinig, nagpahayag ng suporta ang ilang mga pribadong kumpanya ng langis sa government-to-government approach upang matiyak ang tuloy-tuloy na supply bago maubos ang reserba ng bansa. Habang pinestyon din ni Senator Dante Marcoleta kung saan nag-aangkat ng kanilang supply ang ilang mga kumpanya ng langis dahil napakamahal aniya nito. Muling iminungkahi ng senador na maaaring bumili ng supply ang bansa sa ilang malaking refinery na mayroong tangke sa Singapore na aniyay mas mura ang langis. Inalmahan naman ito ng mga pribadong kumpanya at ipinaliwanag na dahil sa tensyon sa Middle East at pagsasara ng Strait of Hormuz kung kaya tumaas ang presyo ng petrolyo sa pandaigdigang merkado. Tinatwiran din nila na bago pa para sa kanila ang mga datos na nilabas ng senador, ngunit tiniyak naman ng mga kinatawan ng kumpanya na riripasuhin ng mga impormasyon na nilatag ng senador sa pagdinig. Bombo Genesis. Mamaya maki-update pa rin tayo sa nagpapatuloy na pagdinig dyan sa may mataas na kapulungan, Bombo Jello. Maraming salamat, ingat ka dyan. Nag-uulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Anghiloganan and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na ho tayong 10 minuto magkakabombo makalipas ho ang alas 12 ng katanghalian. At bago tayo umusad sa iba pang mga malalaking balitang tinutukan po ng ating news team, makakasama ho muna natin ang atin hong nagsisilbing ambassador sa Qatar, si Ambassador Merdomel Celo Melicor. Magandang araw ho sa inyo, Ambassador, at welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News, si Bombo Genesis at Bombo Jai po ito. Welcome sa Bombo Network News, Ambassador. Magandang hapon naman, Bombo Jerry, mula dito sa Doha, Qatar. Thank you so much for joining us sa Bombo Radio Philippines. Si Bombo Genesis at Bombo Jaira po ito, Ambassador. Tayo po yung napapakinggan at napapanood live sa atin pong 32 stations nationwide sa buong Pilipinas na po ito. Kamusta po kayo dyan? Kamusta po ang embahada? Kamusta pong sitwasyon ng ating mga kababayang Pilipinong nariyan ngayon, Ambassador? Mabuti naman, parang normal lang kasi mga 5 araw na po nawala ng alarm dito sa Doha. So nagiging unti-unting normal na ang panahon, pero hindi natin matiyak kung in the next coming days hindi ulit magkakaroon ng mga alarms. Pero before yung 5 days na ito, Ambassador, ano pong sitwasyon ho dyan? Kamusta po yung mga natatanggap po ng Qatar na mga pag-atake from, say, Iran, Ambassador? Ang sabi ng Iran officially, marami silang na-intercept na mga ballistic missiles, mga cruise missiles at saka drones. Pero lahat naman, halos lahat na intercept nila. There were a few na nakalusot. Pero usually pag mga pupuntayan sa mga uninhabited grounds, hindi na lang nila tinitira. But before that, yung start ng February 28, nagkakaroon ng almost daily mga 3-4 na alarms. Ngayon, for the past 5 days, wala na po. Pero effective po yung nababanggit po ninyo kanina na nahaharang o nai-intercept yung mga missile? Yes. Kasi kung hindi yun na-intercept, ang dami na sanang nasira dito sa Qatar. Actually, ang gobyerno po ay ginagawa niya lahat para ma-intercept lahat po ng mga
incoming missiles at drones at tinitiyak niya ang seguridad ng lahat ng mga nanditong nakatira sa Qatar. As to doon po sa protection at kapakanan po ng mga overseas Filipino workers, Ambassador, kamusta po sila ngayon? And kamusta po yung atin pong pagtugong kung ano man pong mga concern nila sa ngayon, Ambassador? Ang mga kasamahan natin, mga OFWs, natakot lang talaga sila, especially nung initial start ng hostilities between the warring countries. Hindi naman kasama kasi ang Qatar doon sa mga warring parties. Kasi nagsara ang airspace. Hindi na sila makalabas. Tapos yung maririnig nila yung malalakas na putok, kagaya ng pinapakita nyo ngayon, syempre nakakatakot. But Qatar has assured lahat po ng mga inhabitants, merong alarm sa kanilang mga cellphones na sila ay tatago lang, pupunta lang sa mga safe na places like sa loob ng bahay nila habang mayroong alarm. Pag nawala na yung alarm, sasabihin din naman sa kanilang cellphones na pwede na rin lumabas. Ang una ko naming balita, Ambassador, ay parang may isang overseas Filipino worker yata na nasugatan habang siya nagpo-computer noon. May bubagsak na debris yata sa kanyang pinagtatrabahuhan na building. Maliban ho dito, may naidagdag pa po ba o wala naman na po, Ambassador? Wala na po. Yun lang yung isang, hindi po yun overseas Filipino worker, anak ng isang overseas Filipino worker na nagko-computer sa tabi ng bintana. Kaya siya napasukan at grazing wound lang naman, hindi seryoso. Pero okay na po yung kalagayan po niya, stable na po siya, sir. I think so. Wala na kaming narinig kasi sabi nila it was very minor and superficial wound. Okay. Ang ating katandem si Bombo Jaira, may mga dagdag din pong katanungan, Ambassador. Ambassador, ano po yung mga pangunahing hamon sa repatriation ng mga overseas Filipino workers natin mula Qatar at paano ito mas epektibong matutugunan ng ating pamahalaan? Ang pinakamalaking challenge talaga walang flights. Kasi po, hindi natin sila maiuwi kung hindi through the flights alone. The other only option is via Saudi Arabia. Kailangan din po ng merong connecting flights mula sa Riyadh or sa Dammam or sa Jeddah. So ang pinaka-efficient na pag-uwi ng ating mga kababayan via air. We are happy na since March 18, meron na tayong almost daily flights from Doha to Manila direct. So marami na pong naiuwi ang ating MWO. Sa ngayon, 353 na ang naiuwi nila and there are still 114 to come in the next days until Monday. So unti-unti pong umuwi yung gustong umuwi. Hindi naman po kasi lahat gustong umuwi . There are only very few who want to go home. In the present time, Ambassador, may mga nagtatap na po ba sa inyo ngayon na gusto pang magpa-repatriate? Marami po yan, kinukuha ang mga pangalan nila ng MWO at saka nirarank sila kasi meron din namang iba na very urgent, kunyari yung merong namatayan or may sakit, ganyan. So mauuna talaga yon, o may mga bata o may mga matatanda na mga dependents. So yung mga able-bodied, medyo mahuli na muna. Pero the government is doing everything it can to let all those who want to go home, go home. Ang problema kasi, Bombo Genesis at Bombo Jaira is, hindi lahat, pag sinabi nila gusto na akong umuwi, agad-agad makakauwi. Hindi po ganun kasimple ang pag-uwi . Dahil meron silang mga kontrata, so kailangan tingnan mo na wala ba silang utang sa immigration, may mga fines, may mga problema sila sa employer, ganyan-ganyan. Pag malinis po yan lahat at may flight, uwi ka agad. Do we have any long-term strategies po ba, Ambassador? Dahil hindi natin alam kung gaano ito katagal yung tensyon dyan sa Middle East. Yeah, we don't know how long the tension will be, Bombo Jaira, but if the flights are open, nobody will want to go home. Like now, very little na lang ang nagpapasabi na uwi ako. Dahil open na ang skies . When the skies are open, they will not want to go home.
Kasi nakikita din natin dito, Ambassador, mako-compromise din no, yung kanilang mga trabaho. If dadating sila sa Pilipinas, we don't know kung ano din yung mangyayari sa kanila, if may work pa ba sila na babalikan or may ko-continue dito sa Philippines. Ano po yung maitutulong ng ating embahada para sa ating mga overseas Filipino workers dyan, Ambassador? Well, ang matutulong lang talaga ng ating embassy at ang MWO is to assist them go home if they want to go home. Yung iba kasi, Ma'am Bombo Jaira, kung nakaset na sila na uwi, kunyari kahapon, may nakaset na uwi, 22, nag-back out pa yung isa kasi pinaprioritize nila yung kanilang trabaho. Minsan sasabihin nila, hindi na lang ako tutuloy kasi gusto ko pang magtrabaho. And lastly, on my end, Ambassador, gusto ko rin malaman or marinig ang inyong side. Kasi si Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi, sinabi niya na he is not willing na makipag-negotiate kay United States President Donald Trump pagdating dito sa peace talks. Ano po yung reaksyon natin dito, Ambassador? Ang reaction ng Qatar is it has always been from the very start played a role of mediating between all parties to the conflict ng Middle East. So ganun pa rin siya. Ang sabi niya, they will exercise maximum restraint. Kahit binobomba na sila, ayaw nilang gumanti at defensive lang po lahat ang ginagawa nila. Pag may tinitirang missile, pinapaputok lang nila, pinapa-intercept lang nila. And they are trying their best through all diplomatic means to get these two warring parties to talk to each other and negotiate. Ganun po ang role ng Qatar kasi napakaliit po ng Qatar. 3 million lang ang kanyang population at 10% lang po doon ay local population na Qataris. Kaya ang kanilang role talaga dito is mediation po. Okay, thank you so much, Ambassador. Bombo Genesis? Okay. Ambassador, maisingit ko lamang kasi lately na-interview din po namin ang mga counterpart po ninyo sa may part ng Saudi Arabia, Egypt. Ang nababanggit po nila, may mga overseas Filipino workers na lumalagos or umaalis mula doon sa kanilang mga bansa. Tinutulungan din po ng Philippine government and then pumupunta sa ibang mga bansa na mas safe. Like dyan sa may part ng Israel, papunta po ng Egypt. Sa may part ng Qatar, may ganito rin hubang situation. Yung mga katabi ho ninyong mga bansa ho dyan, Ambassador? Wala po kaming ganyan na sitwasyon, Bombo Genesis. Ang amin is yung mga gusto na talagang umuwi at the very start of the conflict na wala pa ang flights. Wala pang flights talaga. So the embassy nakipag-ugnay sa Philippine Embassy sa Riyadh para mabigyan ng visa upang makatawid sila sa Riyadh at from Riyadh makaka-fly out sila kasi at that time may flights na rin from Riyadh. Pero in other cases, ang mga Philippine embassies ay nakikipag-ugnayan sa isa't isa. Kunyari sa Philippine Embassy sa Manama, kasi may mga Filipinos po na gustong umalis doon papunta ng Saudi Arabia. Meron din pong na Filipinos galing sa Bahrain na na-trap dito o kaya mga Pilipinos nagtatrabaho dito, na-trap sa Bahrain, ganyan. So nagtutulungan po para makadaan sila sa land route either from Bahrain to Qatar or yung meron tayong mga students na nag-aaral sa Amman, Jordan, pinatawid din natin sila sa Saudi Arabia para from there, makauwi sila sa kanilang mga kinaroroonan. And the good thing is that 24/7 yata ang operations ng ating mga embahada, Ambassador, ano? I think so. Sa amin, we are 24/7 po. Starting from February 28 nung magkaroon ng gulo, we have been here ever since and our hotlines can be reached 24/7. So is the policy ng embahada na ang last to leave ay yung mga Philippine official nakabase po sa embahada kung sakaling worst case scenario. Ambassador, maki-update na rin ho kami kasi alam na ho ninyo sa Pilipinas big thing ang atin pong Semana Santa and by next week Holy Week na po dito. Kapag dyan po sa may part po ng Qatar, meron din ho bang ganitong mga observation dyan or observation po ng Holy Week dyan sa may Qatar, lalo marami din po mga Pilipinong nariyan. I understand na Muslim country po o Muslim country ang Qatar, Ambassador. Meron po tayong malaking Catholic congregation dito na merong sariling Pilipino na parish priest, meron ding mga ibang
Christian groups, no? So sila on their own, meron silang sariling Holy Week services, pero hindi naman kasi pina-follow yung Holy Week na ang Sunday is a working day, first working day of the week. So din sila ng Sunday. So Easter yun, pero Friday kasi is a holiday. So ganun po, yung schedule will follow the local work week dito, but there are a lot of Holy Week activities ng ating mga different religious congregations dito sa Doha. So hindi pa rin po maiilang ang mga overseas Filipino workers diyan, Ambassador, kahit papaano, kahit medyo malayo ho sila sa Pilipinas. Hindi, kasi meron silang sariling mga worship services or masses na nakaschedule yan Thursday evening o kaya Friday morning, ganyan. So, papasok po doon yung ating Holy Week na mga services. Ambassador, maraming salamat. Thank you so much for joining us ngayon sa Bombo Radio Philippines. Again, tayo po napapanood at napapakinggan sa ating 32 stations nationwide. Yung pong ating paalala pa rin sa mga kababayan po natin, lalo siguro yung mga may kaanak po dito sa Pilipinas na medyo nag-aalala dun sa kalagayan po ng kanilang mga kaanak dyan sa may Qatar. Ambassador. Thank you very much, Bombo Genesis, Bombo Jaira. Ang aking masasabi sa lahat ng mga kamag-anak na merong mga relatives dito, your relatives, your loved ones are safe here in Doha, and the embassy will be here to ensure their safety in cooperation with the host government, which is doing its best to keep all residents of Doha, regardless of nationality po, safe and secure. Maraming salamat po, Bombo Genesis. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyo, Ambassador. Ang ambassador ko natin mga kabombo doon po sa may Philippine Embassy sa Qatar, si Ambassador Mardomel Celo Melicor. Kaugnay pa rin po sa maraming usapin dyan, pa rin po sa may bahagi ng Qatar, which is isa po sa mga bansa doon sa may Middle East na dati nakakaranas po ng mga pag-atake mula po sa may Iran, kasabay pa rin po ng tumitinding kaguluhan dyan sa may gitnang silangan. Bumujay. Tuloy ng ating balitaan mga kabobot Star Nation, naglunsad ng 2 araw na nationwide transport strike ang iba't ibang grupo ng transportasyon upang tutulan itong patuloy na pagtaas ng presyo ng langis dulot ng tensyon sa Middle East. Kabilang sa mga lumahok ang mga tsuper ng jeepney, transport network vehicle services, motorcycle taxi, bus at UV Express. Ayon nga sa grupong Piston, matindi na ang epekto ng krisis sa kabuhayan ng mga driver at maging sa mga commuter na hirap makasakay. Isa sa mga pangunahing kilos protesta ay sinagawa sa Aurora Boulevard sa Cubao, Quezon City. Hinihiling ng mga grupo ang pagtanggal ng value-added tax at itong excise tax sa langis, rollback ng presyo at dagdag pasahe at iba pang hakbang tulad ng nasyonalisasyon ng oil industry. Samantalang naghanda naman ang pamahalaan ng libreng sakay para sa mga apektadong commuter sa tulong yan ng Department of Transportation at iba pang ahensya. Samantalang maraming pasahero naman ang naiwan sa Philcoa, Quezon City ngayong araw ng Huwebes dahil sa kakulangan ng pampublikong transportasyon dulot nitong nationwide transport strike. Nahirapan ang mga commuters na makasakay habang nagprotesta ang mga transport group laban yan sa mabagal na tugon ng pamahalaan sa pagtaas ng presyo ng langis. Kabilang dito ang manibela na nagtipon nga sa Nagtahan, Maynila. Hinihiling naman ng grupo ang pagtanggal ng excise and value-added tax sa mga produktong petrolyo, pati na rin ang pagbawi sa oil deregulation law na nag-alis sa kontrol ng pamahalaan sa industriya ng langis. Nauna ng pinirmahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang batas na nagbibigay sa kanya ng kapangyarihan na isuspend o bawasan ang excise tax sa fuel hanggang 3 buwan na hindi lalampas sa 1 taon ang kabuang panahon. Meron na ho tayong 25 minutes makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Update ho tayo mula dyan sa may Office of the Ombudsman, mga kabombo. Pabor po or bukas ang naturang opisina na ilabas ito kung Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Vice President Sara Duterte. Salig pa rin po yan doon sa napag-usapan ho kahapon na ipapasabi na daw ito hong mga record ni VP Sara. May live report po dyan si Bombo Grant Hilario. Iniyak ng Office of the Ombudsman na kanilang handang ilabas ang kopya ng SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ni Vice President Sara Duterte ng agaran. Ayon mismo kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, makasiguro mo na ito'y may bibigay sa Kongreso alinsunod sa sabina ng House of Representatives Committee on Justice.
sa nagpapatuloy kasing pagdinig sa proseso ng impeachment laban sa ikalawang Pangulo na pagkasunduan ng komite na ipasumite sa tanggapan ang kopya ng naturang dokumento nito. Batay sa botohan ng House Justice Panel, nais nitong atasan ng Office of the Ombudsman na ibigay ang kopya noong panahon 2007 hanggang 2013, 2016 hanggang 2022 at 2022 hanggang 2024. Mga taon kung siya naging alkalde ng lungsod ng Davao ito at ako pong vice-presidente naman sa kasalukuyan. Kung kaya't pagtiyak ng ombudsman na kanilang tutuparin ang responsibilidad na sumunod sa nakasaad sa saligang batas. Ating pakinggan sina Ombudsman Jesus Crispin Boy Remulla at si Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavano, ang spokesperson ng Tanod Bayan. It's part of the constitutional process that we have. It's the legal process. And we just abide by the rules and the law when it comes to impeachment proceedings. Susunod lang tayo sa batas. Ngayon, nung narinig ho natin ang news, dahil minomonitor naman ho natin yung impeachment proceedings, nag-votation sila para to determine whether or not they would issue a subpoena. But here in the Office of the Ombudsman, any person can request. The public, the general public can request for a copy of the SALN of those that are in the possession of the Ombudsman. And those are the President, the Vice President, heads of constitutional commissions, and LGUs sa mga area offices ho natin. So even a simple request would do, no? And so much more if it is a subpoena, we will comply. Pagtitiyak pa ni Assistant Ombudsman Miko Clavado na hindi lamang kopya ng SALN o Statement of Assets, Liabilities and Net Worth ang handang isumite, kundi pati kopya ng alkalde pa lamang ang vice-presidente. I-endorsoan nila ang hiling ng Kongreso o subpoena sa akmang opisina na tagapangalaga ng naturang dokumento, partikular sa Mindanao Office ng Ombudsman. Muli si Assistant Ombudsman Attorney Miko Clavado, ang spokesperson ng Office of the Ombudsman. Yes, when we first came into the office, ang una nating ginawa ay isinapubliko ho natin ulit yung SALN ng mga public officers, no? And in that same statement, we even encouraged the other branches of government to do the same, to make their statements or their SALNs public, no? Dahil public document naman ho talaga yan. Yes, that would fall under the area offices, no? So we would have to direct or endorse the request or subpoena to the proper office that was the repository of those SALNs, which is yung sa Mindanao office ho natin. We have streamlined the processes for all SALNs. Kaya po, pag mag-request po ang kung sino man, mabilis po talaga ang proseso niyan. Ibinahagi din ng naturang opisyal na sila ay nakamonitor sa mga kaganapan maging sa pagdinig ng impeachment kay Vice President Sara Duterte sa Kongreso. Mahalagaan nila ang pagsubaybay sapagkat isa ito sa mga ikinukonsidera ng Ombudsman ukol sa mga reklamong isinampa laban sa ikalawang Pangulo sa tanggapan. Nag-uulat live mula dito sa Quezon City. Ito si Bombo Grantilario and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Meron na ho tayong 29 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balik po tayo sa sektor ng transportasyon. Inaabangan na po ng naturang sektor ang gagawin po ng Philippine government ngayon at idineklara na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang State of National Energy Emergency sa buong Pilipinas. Ayon kay Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines, Melencio Vargas, iniintay pa ng mga driver ang karagdagang tulong na ibibigay ng gobyerno sa mga tsuper ng pampublikong sakyan na akma sa deklarasyon ng national emergency. Umaasang grupo na maliban sa naunang tulong na ipinagkaloob sa mga tsuper ay magagawa ng national government na aksyonan ang kasalukuyang problema tulad ng labis sa pagtaas ng presyo ng langis lalo na sa mga malalayong probinsya. Noong nakalipas na araw nga ay idineklara ni Pangulong Marcos ang State of National Emergency sa ilalim po ng Executive Order number 110. Ito ay bilang tugon na rin sa labis na epekto ng giyera sa Middle East sa kalakalan ng produktong petrolyo. Kakibat po nito ay ang pag-adapt ng pamahalaan sa Unified Package for Livelihoods, Industry, Food and Transport, isang coordinated at whole-of-government approach na ito po isang framework na may layuning tiyakin ang tuloy-tuloy na supply ng produktong petrolyo sa lokal na merkado at walang patid na pagpasok at paglabas ng iba pang mga produkto. Samantala, nanindigan naman si Department of Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. na walang krisis sa sektor ng pagsasaka sa kasalukuyan.
Ito ay sa kabilahon ng epekto ng giyera sa mga gitnang silangan sa iba't ibang industriya sa Pilipinas na nagtulak kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga para ideklara ang State of National Energy Emergency sa Pilipinas. Sa isang panayam, tiniyakhon ni Secretary Laurel na nananatiling matatag ang supply ng pagkain sa kabila ng pinangangambahan na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing produkto. Kasalukuyan anyang mataas ang bulto ng iba't ibang agricultural commodities sa buong Pilipinas tulad po ng supply ng karne, supply ng isda, high-value crops, bigas at iba pang mga produkto na pangunahing kinukonsumo ng mga Pilipino. Maayos din anyang produksyon ng local agri-products mula ho sa livestock, fisheries at rice industry batay yan sa kasalukuyang inventory ng Pilipinas. Pagtitiyak ng kalihim sa kasalukuyan ay walang krisis sa pagsasaka sa kabila ng epekto ng giyera sa gitnang silangan. Kung makakaramdam man ang Pilipinas ng krisis sa pagsasaka, posibleng magsisimula pa ito sa Setyembre, ngunit ito ay para lamang sa presyo ng agricultural commodities. Hindi niya magkakaroon ng kakulangan ng pagkain sa Pilipinas sa kabila ng lumalalang giyera. Kaugnay pa niyan mga kabombot Star Nation, posibleng maharap sa agricultural crisis ang Pilipinas dahil sa matinding epekto ng giyera sa gitnang silangan ayon yan kay former Department of Agriculture Undersecretary Fermin Adriano. Tinukoy ni Adriano ang labis na pagtaas ng presyo ng langis, ang presyo ng bigas at mga abono na tatlo sa pangunahing naapektuhan sa nagpapatuloy na giyera dahil ang mga ito ay pawang inaangkat mula pa sa ibang bansa. Ayon kay Adriano, sa kasalukuyan ay hindi kaya ng bulto ng local rice natugunan ang konsumo ng mga Pilipino kung saan posibleng aabot lamang sa 6 million metric tons ang stock ng bansa kapag naidagdag ang mga palay na kasalukuyang inaani. Itong naturang bulto ay aabot lamang hanggang buwan ng Hunyo kung ikinukonsidera ang daily consumption ng Pilipinas na hanggang 35,000 metric tons. Ang kulang dito ay nakadepende na anya sa importasyon na apektado ngayon dahil sa mataas na presyo ng langis na nakakaapekto sa pandaigdigang kalakalan ng bigas. Dahil sa hindi rin anya nahulaan ng pamahalaan ang pagputok ng giyera, hindi rin naagahan ng pamahalaan ang pagpayag ng mga maraming importasyon at sa halip ay kamakailan lamang ito binuksan mula noong itinigil ito. Pangalawa ay ang pagpasok ng abono na halos dumoble na ang presyo mula noong pumutok ang giyera. Dahil ang mga abonong kasalukuyang ginagamit ay pawang nabili bago ang pagsisimula ng giyera, hindi pa anya nararamdaman ang mataas na presyo ngayon, ngunit tiyak na may epekto na ito sa susunod na cropping season dahilan para labis pang pagtaas itong presyo ng bigas. Ayon kay Adriano, ang tiyak na magdudulot ito ng krisis sa pagsasaka kaya't kailangan ng paghandaan ng gobyerno ang impact sa kasalukuyan. Naniniwala ang dating agriculture official na sa pagtatapos ng harvest season sa Abril at Mayo ay magsisimulan ng maramdaman ang krisis sa pagsasaka. At sa karagdagan pang balita mga kabombot Star Nation, kinumpirma naman ng Chinese Embassy in the Philippines na mayroong positive progress ang usapan ng Pilipinas at China hinggil sa posibleng joint oil at gas exploration sa West Philippine Sea. Ayon sa embahada, nagpapatuloy ang malalim na talakayan at bukas naman ng China sa operasyon kung mayroong sinseridad ng Pilipinas. Gayunman, nilinaw naman ni Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro na wala pang aktwal na joint exploration sa ngayon, bagamat posible ito sa hinaharap. Nauna ring nagpahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng kahandaan na ipagpatuloy itong negosasyon kahit na nanatiling sensitibo ang usapin dahil sa soberanya. Meron na lamang po tayong 24 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa iba pa mga development, umabot na sa 415 gas stations ang nagsara dahil sa umano'y kawalan o kakulangan po ng stock ng langis na ibebenta sa mga consumer. Ito sa gitna pa rin po ng oil crisis na dulot ng nagpapatuloy na giyera sa gitnang silangan. Ang naturang bilang ay mula sa mahigit 14,600 na gas stations sa buong Pilipinas. Ang Cagayan Valley Region ang nagrehistro ho ng pinakamaraming nagsarang gasolinahan na sinundan naman ng Central Luzon o dyan po sa may Region 3. Sinundan po ito ng Calabarzon at Bicol Region. Una pong sinabi ng Department of Energy at ang Philippine National Police na nagsasagawa ang mga ito ng mga serye ng inspection upang masuri kung totoo na wala hong naibebentang stock ng langis ang mga nagsarang gasolinahan o kung sadyang nagtatago lamang ang mga ito ng supply. Maliban sa mga gas station, binabantayan din ng Philippine National Police ang ilang supply depot at iba pang mahalagang energy infrastructure sa Pilipinas upang masigurong wala hong nagtatago ng supply para tuloy-tuloy ang paglabas ng stock. Saklaw ng National State of Energy Emergency ang pagbabantay ng pamahalaan sa mga mahahalagang energy infrastructure sa Pilipinas. Samantala, posibleng makikita na sa electric bill ng mga consumers sa susunod na buwan ng Abril ang pagtaas ng bayarin sa kuryente dahil sa epekto ng oil crisis.
Ayon kay Energy Regulatory Commission Chairperson Francis Saturnino Juan, ang mararanasang pagtaas ay depende sa bawat distribution utility dahil magkakaiba ang kanilang pinagkukuhanan ng power generation. Marami sa kanila ay kumukuha rin anya sa wholesale electricity spot market na labis ding apektado sa pagtaas ng presyo ng langis, coal at natural gas. Posibleng magtutuloy pa ang pagtaas ng bayarin sa kuryente sa mga susunod na buwan pagkatapos yan ng Abril bilang resulta ng magkakasunod na linggong nagkakaroon ng double-digit price hike. Sa kasalukuyan, nananatili anyang normal pa ang supply ng kuryente sa buong bansa, ngunit dahil sa paparating na summer season, posible anyang maapektuhan ito sa mga susunod na araw tulad ng posibilidad na magkaroon ng outage sa mga malalaking planta. Paliwanag pa ni Attorney Juan, mataas pa rin ang pagdepende ng Pilipinas sa coal dahil sa paggamit ng coal-fired generation plants, kaya't ang importasyon nito ang isa sa mga pangunahing tinututukan ng Pilipinas sa kabila ng pagtaas ng freight cost. Sa kasalukuyan, nananatili pa rin anyang mataas ang bulto ng uling na papasok sa Pilipinas sa kabila ng giyera sa gitnang silangan. Samantala, upang maibsan ang pasaninfo ng mga commuter, nagpakalat naman ang gobyerno ng Pilipinas ng mga sasakyan para sa programang libreng sakay sa mga pangunahing ruta sa Metro Manila ngayon pong araw. Ito ay bilang tulong ng pamahalaan sa mga pasaherong na stranded, kasunod pa rin po yun ang ikinasang malawakang transport strike na nagdulot nga ng pagkaantala ng biyahe ng publiko. Ayon sa Transportation Department, ang hakbang na ito ay direktiba mula sa palasyo upang matiyak na patuloy ang daloy ng pampublikong transportasyon. Batay sa datos ng ahensya, tatakbo ang mga sasakyan mula kaninang alas 7 ng umaga hanggang mamayang alas 8 ng gabi. Yan po ay magtutuloy hanggang bukas, araw ng Biyernes. Kabilang po sa mga tututukang ruta na makikinabang sa programa ay mga sumusunod. Makikita ho ninyo sa mga screen ho ninyo para po sa mga viewers o mga nanonood po sa atin sa kasalukuyan. Yan po sa may Philcoa papuntang Cubao, sa Welcome Rotonda papuntang Cubao, sa Loton hanggang sa may Welcome Rotonda, Loton hanggang sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange, Nagtahan papunta po ng Cubao, ang Commonwealth Avenue papunta po ng Fairview, at yan po yung mga pangunahing ruta. Hanggang bukas po ito, mga kabumbo, so pwede po ninyong ma-avail from 7 a.m. hanggang 8 p.m. alas 8 ng gabi. Magdadeploy din ang mga unang mga karagdagang bus ang Office of the President, ang Transportation Department, ang Department of Energy at maging ang Philippine Coast Guard, kasama rin po dyan ang Philippine National Police. Kaugnay din po niyan, hinikayat ni Transportation Secretary Giovanni Lopez ang mga mambabatas na palawakin ang service contracting program. Ito ho yung kilala sa tawag na libreng sakay upang mas maraming commuter at transport operator ang makikinabang. Anya, kung papayagan ang mga lokal na pamahalaan na magpatupad ng sarili nilang bersyon ng programa, mas matutugunan ang pangangailangan ng mga pasahero at maibsan ang epekto ng mataas na presyo ng gasolina sa sektor po ng transportasyon. Bukod sa libreng sakay, nagpapatupad din ang Department of Transportation ng Fuel Subsidy Program para ho sa mga driver ng public utility vehicle at mga operators nito. 50% na fare discount sa mga train o linya ho ng tren at maging ang toll discount para po sa Class 1 hanggang Class 3 na sasakyan. Ipinatupad din ng Civil Aviation Authority of the Philippines ang bawas sa passenger service charge at maging itong tinatawag dito na navigation fees para ho yan sa mga paliparan, habang ang Philippine Ports Authority ay nagpatupad din ng piso fees sa mga roll-on, roll-off terminals para ho yan sa agricultural vehicle bilang agarang tulong sa mga commuter at transport operator. Oras natin, meron na lamang ho tayong 19 minutes makalipas mga kabombo o bago po sumapit ang alauna ho ng hapon. Sa ibang mga development po tayo, ipinagpaliban ng Commission on Elections ang ilang aktibidad kasunod ng ideklarang State of Energy Emergency. Kabilang sa mga apektado ang Election Expo Convention and Conference, National Goodwill Games at mga team building activities na may mataas na gastusin at may kinalaman sa biyahe. Matiling suspension o suspendido hanggang sa maging matatag ang sitwasyon ng enerhiya dito sa ating bansa. Inatasan din ang mga tanggapan ng Commission on Elections na ipaalam kaagad ang kanselasyon sa mga apektadong stakeholder habang pinag-aaralan ang legal na implikasyon nito. Magpapatupad din ang ahensya ng work from home setup tuwing Lunes mula Abril 6 hanggang Abril 27 pagkatapos na po ng Semana Santa at bumuo ng Emergency Response Committee para sa mga hakbang sa pagtitipid ng enerhiya. Nilinaw naman ng komisyon na hindi apektado ang mga aktibidad kaugnay po yan ng halalan at iba pang mga pangunahing tungkulin ng ahensya. Update po tayo mga kabubo. Meron pong paglilinaw ang House Justice Committee. Kaugnay pa rin po dito sa naging
talakayan ho kahapon, naging hearing po kahapon, unang hearing proper. At ito hong magiging partisipasyon itong council, itong si Vice President Sara Duterte dun sa pagpapatuloy pa rin po ng pagdinig o hearing sa kanyang dalawang kinakaharap na impeachment complaint. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Nilinaw ni Representative Jervil Luistro, Chairman ng House Committee on Justice, ang magiging papel ng legal counsel ni Vice President Sara Duterte sakaling humarap ito sa pagdinig ng komite. Ayon kay Representative Luistro, limitado lamang ang tungkulin ng mga abogado ng Vice Presidente sa pagbibigay ng legal assistance, pagsusumite ng memorandums at pleadings at iba pang dokumento. Maaari rin umano silang magmungkahi ng mga tanong, ngunit ito ay kailangang idaan sa chairperson ng komite. Ipinanawanag ng mambabatas na kung papayagan ang direktang pagtatanong ng kampo ng Vice Presidente at pati na rin yun sa complainant, maituturing nitong formal na paglilitis. Anya, sa kasalukuyang yugto kasi ng pagdinig, ang mga miyembro lamang ng Justice Committee ang maaaring magtanong bilang bahagi ng pagtukoy sa probable cause. Gayunman, para matiyak ang due process, pinayagan na rin ang parehong panig, complainant at respondent na mag-propose ng mga tanong basta't daraan ang mga ito sa presiding officer. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang paliwanag ni Representative Jervil Luistro, nagsisilbing chairman ng House Committee on Justice. Participation of their lawyer is limited to the assistance which will be given during the hearing, submission of memorandum, pleadings, and other documents, and propounding of questions through the chairperson of the Justice Committee. No? Ulitin natin yon. If we allow the raising of questions to the lawyers, not just of the respondent, but even of the complainant, then that will be tantamount to hearing. Because that is one thing that distinguishes a trial from the clarificatory hearing. No? And since this is akin to a preliminary investigation only, the questions actually must come from the prosecutors, who in this case are the justice members. Samantala, iginiit din ni Representative Luistro na suportado umano ng mga taga-Batangas ang impeachment process laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanya, nakikita niya ang pagsupora ng kanyang mga kababayan sa isinasagawang proseso kaugnay ng mga reklamong isinampa laban sa Vice Presidente. Suportado rin ito ni Representative Terry Ridon na nagsabing naniniwala siyang ang suporta ng kanilang mga nasasakupan ay bunsod ng hangaring masagot ng mga issue kabilang ang usapin ng confidential funds ni Duterte. Sa kabila ito ng mga kritisismo kung nakonsulta ba ng justice members sa kanilang mga constituents ang pagsusulong ng impeachment laban nga kay Vice President Sara Duterte. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang magkasunod na tinig ni Representative Jervil Luistro at Representative Terry Ridon. Well, for my part, yes. I am from Batangas. And my constituents support this impeachment process. Well, sa bahagi po, syempre, yung consultative mechanisms naman, merong tumututol, meron din pong hindi tumututol, dito po sa impeachment proceedings po na ito. Pero balikan ho natin yung Pulse Asia Survey on distrust against the Vice President. Ang pinakamataas pong porsyento ron, ang nakalagay ho doon, corruption allegations against the Vice President. So, Tico, yun ang pinaghuhugutan nung pong mga constituencies po na sumusuporta ho dito sa impeachment. I think they would want to see some closure on the matter of confidential funds, unexplained wealth, and the death threat against the President. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa bahagi ito, mga kabombo Star Nation, dumako na tayo sa mga report na tinutukan ng ating provincial stations ng Philippine government. Tinimok na rebisahin ang oil deregulation law. Ang Thailand dapat gawing modelo umano ng Pilipinas sa pagkontrol ng presyo ng langis. May balita dyan ang Bombo Radio Jensen.
Hinimok ni Raha Dominic Datahan Magarin, Bombo International Correspondent sa Thailand, ang gobyerno ng Pilipinas na seryosong suriin at rebisahin ang Oil Deregulation Law bilang tugon sa patuloy na pagtaas ng presyo ng petrolyo sa bansa. Binigyang diin ni Magarin ang malaking pagkakaiba sa sitwasyon sa Thailand kung saan ang pamahalaan mismo ang nagkokontrol sa presyohan sa pamamagitan ng kanilang fuel fund at mahigpit na monitoring upang maiwasan ang pagsasamantala ng mga elite group at ang iligal na hoarding ng langis. Ayon kay Magarin, ang magandang halimbawa ng Thailand kung saan nananatiling kalmado ang publiko at normal ang takbo ng negosyo sa kabila ng tensyon sa Middle East ay isang matinding hamon para sa Pilipinas na patatagin ang papel ng gobyerno sa pagprotekta sa mga mamimili laban sa hindi makatwirang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Dapat ang gobyerno talaga ang mag-dictate sa presyo. Sorry pero yan yung nakita natin sa Pilipinas ngayon na dapat itong titignan ng gobyernong Pilipinas kasi dito sa Thailand, kontrolado ng gobyerno ang pagtaas at baba ng oil kasi may ito sa pagmahal ng mga bilihin din kung tataas yung presyong ganun. Yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Jensen. Ito si Bombo Mark Cabanos and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Dako naman po tayo dyan sa may bahagi ng Lebanon. Ang mga overseas Filipino workers sa naturang bansa na nawagan ho ng balik manggagawa certificate. Ito ho yung Overseas Employment Certificate. Sa gitna pa rin po yan ng kaguluhan at pagtaas ng presyo ng langis. Yan po yung upang makabalik daw kaagad kapag naging mabuti na po ang sitwasyon kung sakali pong sila ho'y uuwi o magpaparepatriate. May update po dyan ng Bombo Radyo Naga. Patuloy na nakararanas ng pangamba ang mga overseas Filipino workers sa Lebanon dahil sa nagpapatuloy na pagsabog at pagbomba sa mga karatig na bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo Naga kay Mirasol Rota, Bombo International News Correspondent mula sa Lebanon, bagamat malayo ang karamihan sa mga insidente sa kanilang lugar, ramdam pa rin anya nila ang takot at pagkabahala lalo na tuwing madaling araw kung kailan sunod-sunod ang mga malalakas na tunog ng bomba. Nakaranas sila ng matinding kaba nang unang marinig ang mga sonic bomb na halos yumanig sa kanilang paligid. Gayunpaman tiniyak umano ng kanilang mga amo na ligtas pa rin sila sa kabila ng mga naririnig na pagsabog. Ayon naman kay Marivic Antolin, Bombo International Correspondent pa rin mula sa Lebanon, nagbibigay naman ng abiso ang Embahada ng Pilipinas sa Lebanon upang matiyak ang kaligtasan ng mga kababayan. Samantala, ramdam din sa Lebanon ang epekto ng kaguluhan sa gitnang silangan, partikular sa pagtaas ng presyo ng langis at iba pang bilihin. May ilang kababayan na nagpasya ng mag-repatriate noong 2024, ngunit marami pa rin ang nanatili dahil sa pangangailangan na suportahan ang kanilang pamilya sa Pilipinas. Sa huli, nanawagan ang mga Pilipino sa Lebanon sa pamahalaan na sana'y mabigyan sila ng balik manggagawa o OEC Overseas Employment Certificate upang makapagbakasyon sa Pilipinas at makabalik pa rin sa kanilang trabaho. So, okay lang kami dito, huwag kayong mag-aalala. Kailangan natin magtrabaho, kailangan natin to. Pag umuwi kasi ako ng Pinas, wala naman akong kasiguraduhan na makakapagtrabaho ako. So, tiis lang muna hanggat kaya pa. Para naman din sa kinaukulan po natin, actually po, dito po sa bansang ito, hindi po talaga kami nabibigyan ng balik manggagawa since pa, kaya hindi po kami nakakauwi. Mostly talaga lahat ng Pilipina dito, yun ang tanging hinihiling na magkaroon ng balik manggagawa ng OIC. Sana madulog sa Philippine Embassy. Mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Naga, Bombo Kier Liadop nag-uulat, this is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Diyan naman sa bahagi ng Western Visayas, ang fuel subsidy para sa halos 2,000 ng mga tricycle drivers sa Iloilo City sinimulan ng ipamahagi. May report ang Bombo Radyo Iloilo. Sinimula na ang pamamahagi ng fuel subsidy coupon sa mga tricycle drivers sa Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Joy Fantilaga Gorsal, ang tagapagsalita ni Iloilo City Mayor Raisa Tranyas, sinabi nitong naunang nabigyan ng mga tricycle drivers sa Molo, Arevalo at Haro at magpapatuloy hanggang ngayong araw, Marso 26, para naman sa mga drivers sa distrito ng La Paz, City Proper at Mandurriao. Ayon pa kay Gorsal, sisimulan bukas, araw ng Biyernes,
ang pag-claim ng subsidy kung saan tutungo ang mga drivers sa kanilang itinalagang gasoline stations na nakasaad sa kanilang mga coupon. Dagdag pa niya, tiniyak ni Mayor Trañas na inihanda na rin ng city government ang pagbibigay ng subsidy sa ilang public utility vehicle o PUV drivers na posibleng ipatupad sa susunod na linggo o pagkatapos ng Semana Santa. Ang ibinibigay na subsidy ay nagkakahalaga ng 500 pesos na katumbas ng petroleum products para sa bawat tricycle driver bilang tulong sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa bansa. Sa kabuuan, nasa 1,718 na mga tricycle drivers ang target na makatanggap ng fuel subsidy sa Iloilo City. For the distribution of fuel subsidy coupons funded by the Iloilo City government. And she emphasized to the different transports association na itong fuel subsidy is exclusively intended for our Iloilo City-based operators. Si Joy Fantilaga Gorsal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Sa iba pang mga provincial reports, si Secretary Dizon bumisita dyan sa may probinsya po ng Cebu. Itong 4 bilyong piso para ho sa rehabilitasyon ng mga naapektuhan sa malakas na lindol at mga bagyo na aprubahan na. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Inaprubahan na ng pambansang pamalaan ang 4 billion pesos na pondo na inilaan para sa rehabilitasyon ng infrastruktura sa lalawigan ng Cebu na napinsala noong huling bahagi ng 2025 dahil sa lindol at bagyong tumama sa lalawigan. Ito ang inihayag ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon kahapon sa kanyang muling pagbisita sa Cebu upang siyasatin ang ilang proyekto sa infrastruktura lalo na sa lungsod ng Talisay. Ayon kay Secretary Dizon, inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang 4 billion pesos na pondo upang muling itayo ang mga sirasirang infrastruktura kabilang ang mga gusali, paaralan, mga flood control projects kabilang na rin rito ang mga tulay. Kasama rin sa pondo ang isang feasibility study para sa Ilog Mananga sa lungsod ng Talisay na inaasahang maipapatupad bago ang tag-ulan na maaaring makagambala sa trabaho at kaligtasan ng publiko. Ito ay hindi lang kaugnay sa direktiba mula mismo sa Pangulo, kundi para masiguro rin ang pangangalaga sa buhay ng mga residente, lalo na malapit sa bunganga ng Ilog Mananga. The President has already approved a total of 4 billion pesos for the reconstruction since the time na magka-earthquake and Pino and others. So kasama dito yung reconstruction ng schools, ng roads and bridges and public buildings, and also the repair and reconstruction of all the damaged flood control structures. Plus a feasibility study for the Mananga River Basin. Lahat yan total 4 billion over and above ito sa 2026 budget. Mula rito sa lungsod lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. The ASEAN Philippines 2026 updates mula sa Bombo Radio Philippines, fully digitalized. Basta Radio Bombo! Ang Police Regional Office 6 tiniyak naman na ligtas na pagdaraos ng Association of Southeast Asian Nation o ASEAN Summit 2026 sa Boracay. Yan ito pang mga balita tinutukan ng Bombo Radio Kalibo. Na-deploy na ang kabuuang 1,720 security personnel mula sa Philippine National Police o PNP, Philippine Coast Guard o PCG at Armed Forces of the Philippines o AFP upang magbigay ng seguridad sa ika-44 na ASEAN Capital Markets Forum Chairs Meeting na nagsimula araw ng Martes sa March 24 at magtatapos sa March 27, 2026. Ayon kay Police Master Sergeant Jane Vega, tagapagsalita ng Aklan Police Provincial Office of APPO, katuwang nito ang 528 na miyembro ng Sub-Site Task Group on Emergency Preparedness and Response upang mapanatili ang katahimikan, kaayusan at kaligtasan ng international delegates at mga bisita habang ginaganap ang pagtitipon. Kaugnay nito, ipinatupad ng PNP ang pansamantalang suspension ng permit to carry firearms outside of residence sa isla ng Boracay mula noong March 21, 12:01 ng gabi hanggang sa March 28 ng 11:59 ng gabi bilang bahagi ng seguridad sa 2026 ASEAN meetings. Mismong ang mga kawani ng PNP, AFP at iba pang law enforcement agencies na naka-duty at naka-uniforme ang pinapayagang magdala ng baril.
Yes, we do confirm that effective March 21 to March 28, 2026, meron tayong suspension ng permit to carry firearms outside the residence. And based dito sa utos na ito from the higher headquarters, only the PNP, the AFP, and other law enforcement agencies performing official duties, granting na nasa agency prescribed uniform sila. Yun lamang po yung allowed na pwedeng magdala ng kanilang firearms. And itong ASEAN 2026 meeting, this is the second meeting na i-held dito sa isla ng Boracay. And itong long week na event, na international event, will be catered by our site task group ASEAN 2026 spearheaded by our regional director, no less than Police Brigadier General Josefino D. Coligan. Si Police Master Sergeant Jane Vega, tagapagsalita ng Aklan Police Provincial Office sa kanyang naging pahayag. Para sa ASEAN 2026 update ng Bombo Radio Philippines, mula rito sa Bombo Radio Kalibo. Ito si Bombo Ashley May Pamaos and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radyo. Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay, mga kabombo, panunood at pakikinig sa atin pong mga 32 fully digitalized AM at mga FM stations gamit po ng ating mga social media page. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station, mga kabombo, gamit yung kanila pong sariling social media pages. Sa Mindanao area, sa mga kababayan po natin dyan sa may Davao Region, nariyan po ang Bombo Radio Davao at ang ating news, music and entertainment station dyan, ng Star FM Davao. Sa may syudad po ng Cagayan de Oro at mga katabing lugar, nariyan po ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga Butuanon dyan sa may Mindanao, nariyan po ang Bombo Radio Butuan. Sa Sarangani Province at mga katabing probinsya, nariyan pong Bombo Radio General Santos. At para sa mga Ilonggo na nakabase dyan po sa may bahagi po ng Mindanao, nariyan pong Bombo Radio Coronadal. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano na riyan, ang ating news, music and entertainment station ang Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Ayan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program.
Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Trusted source of news and information. Visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligad sa takna siningalauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa unto sa DYFM, Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Hibalo naton ano ang latest sinadri sa sining pagparigayon sang transport strike sang sektor sang transport kag mga progresibo sining grupo. Kay sandig sa pagpangimulso naton medyo gamay ang nag-upod sini sa ilang kausa na himaluan nga nationwide ang ginapatuban sa karon sini iyang transport strike sa aton sining mga kasimanwa sa gyapon sa sining kidol sang sitwasyon naton may kantanan sa krisis no kag sumuman konflikto. Hindi lang kay konflikto ni gera nga kalnabo dito iya sa may Middle East sa aton sining mga kasimanwa. But as per the latest information na matamat na mga nakatipon sa grupo sa aton sining karon yang mga kasimanwa ang pila ka mga kauturan naton sa bahin sa progresibo nga grupo kag subong transport sector. We have Sir Elmer Foro sa aton sinikaron niya nga pagpangalagad diri man sa Bombo hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo, isa sa mga lead conveners ang No to PUV Face Out Coalition panay. Sir Elmer, si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo hanay sa udto, sir. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham. No, kay sa tanan nga tagpalapati sa imong programa, kay sa tanan nga tanan nga tumalanaw sa inyo Facebook Live may hapon gid sa inyo pala. Kumusta so far, sir, ang turnout sang aton sining pagpanigayon man sang transport strike subong sining adlaw, and I do believe nga hasta pa ini sa Pitsabay City or buwas kadlaw, Sir Elmer? Yes. No, sa national level 2 days ini, pero there is Iloilo first day lang of the naton. Bangod kinanglan naton pa mag-prepare na sa madamo pa para sa tanaw naton magalawig pang krisis sa enerhiya labi na sa oil price na diri sa Milonga, Pilipinas. Ang talagang kina, we started medyo na delay kami sa among strike centers, mga 8 na nagalabutan ng mga driver. So sa una nga bahin medyo madamo-damo ang nagbiyahe, but then sang nagdamo ng ara sa strike centers, nagkalitin man na makabiyahe sa early pa ang mga driver, but then pag-abot mga alas 8, nagululupod na sila kag nagdako ang amon strike centers sa Tagbak, diri sa may UP, kag dito sa may Ongkay PGSI, kag diri man sa Capitol. So makita nato nga nagalapad suporta sa driver kag sa pumulyo nato kay madamo na sa mga bulig ang inpaabot sa mga commuters, at the same time nagdako aton mga strike centers. Ang dako ang pag-upod sa mga driver sa mga strike centers na Bombo Cham. Anong imo sini, sir, nga mahambal sa inyo sining grupo with regards sa sining mga ayuda, pisar nga way pa makaabot, may mga subsidiya nga ginhatag ang aton sining gobyerno sa aton sining mga kultura mga drivers? Actually, way ta ginadeny nga kinanglan gid sa mga drivers naton ang ayuda, especially sa panahon subong nga hindi na magwanta ang pagsaka sa produktong petrolyo. Imagine mo from 55 to 130, average 120, 65 ang average naging taas na. But then sining natin hindi siya, na band-aid solution lang yun yung ayuda. Kahit ibala natin, hindi maging masustener sa gobyerno ng ayuda. Kagambalon pa natin, ang laban nga ginang-promise nila is from 5,000. Kung 5,000, inaalos 2 days na nga biyahe sa driver.
driver sa 2 days nga nagtugong sa sobra 2,000. Why na ang 5,000? No? Pumutang mo 10,000. Halos 4 days na kabiyahe sa driver, ubos na ang ayuda nga 10,000. So, hindi isa makalubad, no? Hindi isang solusyon sa problema. Masiling natin gani ang pinakasolusyon sa isang problema, ang makontrol tani sa gobyerno ang presyo. Kaya nagapati kita nga sa tunga sang gera, gingamit pa yung gera rason para magkamal sang bilyon-bilyon nga ganansya ang mga kartel natin sa langis. No? So, may overpricing ganyan nga nagalutan. So, kinanglantan nga i-regulate sa gobyerno ang presyo sang langis. So, hindi niya paghatag ang poder sa mga private company sa pagpagusto lang sa kupila increase. Kani kinanglan nga ibasura gid ang oil deregulation law. So, ang atong ganit panawagan, i-roll back to 55, no? Kaya ang balila old stock in so 55 pesos before nagtaas, before nagyera. So dapat na ibalik sa 55, no? So mutsingon, para mapasiguro, dapat ibalik sa gobyerno ang regulating power niya. Dapat ibibasura gid ang oil regulation. No, ikadua ang excise kagebat. No? Actually, ini ang nagpadugang pagit sa pagmahal sa gatong. No? Imagine natin 15 to 20 pesos na bumbot sam. No? So kung ang 20 pesos, bisa sa 15 pesos na lang ang minimum nga dagdag sa buwis sa aton nga produktong petrolyo, tani ang presyo ng tani subong sang crudo nagadalaga na lang sa 40 pesos per liter, no? Kung hindi maging pag-overprice. No? Kaga maluwasin na siyempre ang long term yung pag-nationalize man sa oil industry naton. Kag kung siling naton gani, kinanglan man sang mga driver naton ang fare increase, pero hindi man pwede nga driver lang. Dapat ang commuter mag-aguman tani sa wage increase. Tudungan tani ini para hindi man magilinaway na kay karon kung mag-fare increase na kagway taas sweldo, masulon man sa commuter ang driver. Bangian, sir? Do kita-kita yung mag-away-away, no? So dapat tani dungan ini bumotsam, no? Yes, tapos siyempre ang panawagan din naton nga i-nationalize ang aton oil industry, no, para hindi na ta magsalig sa importation. So bumbutsam kaya nga aton nga mugas imported manalo sa sunod malantayan ikulubaan ang presyo sa mugas this coming weeks, no? Kaya kinapagawa na nila shortage sa supply, no? Butsingon matimbokin ito todo. Gani dapat na i-develop naton ang ato national industry ng oil kag iban pa tani nga mga major industries naton like bugas, pero mainly subong siguro ang oil dapat mag-develop sa aton industriya para hindi na ta magsalig sa ibang nga pungsod, no? Tapos third, ikaano nga demand naton dapat stop untaton gid yang gera aggression, you know, para ang gera para hindi na ta hindi na magtaas kay sa tod lang isa sang nagpalala sang krisis kay nang gera gid sa ginahimo, no, sa Estados Unidos. Dapat gid maghimo guro sa tindog ng gobyerno nga oy tama na kay inhalitan mo bilog nga kalibutan. So wala tani ang aton demand gid sa siningawelga naton bumotsa. All right. Sir Elmer, nakapirma naman si Presidente Bongbong Marcos sang pag-suspend sang excise tax sa langis kag ginapayag gani nga by April 12 or 13 ang pag-take effect sini. Ini bala may ara man sang dako nga bahin or shall I say ini bala sarang ayhan nga makabig na naton sining lakip man sa inyo sining panawagan sa pagdula sa sining excise tax Sir Elmer? Actually, mo na ganin na tingala naton kay gintagaan sa poder nga pwede na niya masuspend ang excise tax. Pero sa subong, ang statement kinasaga ko na batayan ko sa inyo, karagwagan mismo, maulat pa siya kuno sang timing. Paano, bago hindi sang best time. Sang excise tax sa bumotsam, no? Kundi pwede pag-almasi pag-ani nga buhinan niya lang, no? Actually, yung panawagan kita sa tanan subong i-suspend gidya, no, ang excise kag-epat. Kaya ang excise gamay mo, ang dako gidya nga buwis sa langis isang expanded value added tax. Kaya ang excise mo pa i-tax pagid kag ang kabilugan niya 12% amo ni ang evat, no. But hindi lang tani excise kundi ang expanded value added tax gid. Kay kung amo ni tandugon mo actually, mga 20 pesos sa maximum, masobra pa na ang ining 12%. Sir Elmer? Okay, standby, no? Kay balikan tang linya ni Sir Elmer Foro, diri karon sa aton sini nga pagpangalagad.
standby man sa aton sini nga mga kauturan no sa pagtapos-tapos man lang naton sa interview sa kay Mr. Elmer Foro. Medyo gamay ang nag-upod sa ila kang ginasang aga kay ang iban sini nga mga drivers ti bisan pa paano nagbiyahe pa man, but right now nakatipon na ini sila kuno sang or may madamo ng mga nagpakigbahin man sa sining transport strike nga patigayon karon sa ilaman sini iyang grupo. Balikan ta si Sir Elmer Foro. Sir Elmer, nautod kita? Yes, pinatatugan niya. Sabahin na kita karon sa mas labing mayo nga ang IVAT gid ang kwaon imbes sa excise tax kay ti excise tax gindugang paginaya nga tax sa bahin karon iya sa IVAT, Sir Elmer. Yes, dapat duwagin ang kakaso, no? Excise tax kag IVAT para may bulubulto gawa ang pagnubo sa presyo sa langis, no? Actually, sa amunigani sining naton ginalaw sa gobyerno ang overpricing sa langis kaya kada sa taas ang presyo sa langis duha mo lang ka sektor ang magabenepisyo, no? Ang kartel kag ang gobyerno kay di taas ang presyo, kataas ang ginansya sa kartel sa langis, kataas man ang buwis ng gobyerno, so sila nga benepisyo sini ang kakaluluoy ang himol naton nga pumuloyo bobotsam, so sini naton dapat duwagin, no? Sini ang kuakaso naton, no? Para at least mabatyagan din sa pumuloyo ang pagnubo sini bobotsam. All right. Tubtob, ano oras, Sir Elmer, ang inyo sini iya nga protesta subong adlaw? Actually, bobotsam gini siya, no? Untat biyahe gid siya. Actually, ang nakita naton nga effect niya ang Tagbak area, ang San Isidro area, ang Arosipio lang nga ruta, kag ang Mandurriao ang labing apektado sini, no? Galing sining naton, may mga graduation kag may mga di naton ma-deny basta hindi mo 90% magbubo sa 90% ang di kayo mabatyagan na ang epekto sa transport strike. But then sining naton galapan hasta inisya alas 6 to 6 aton panawagan, but 4 o'clock karon, no, magatipon ang tanan nga ara sa mga strike centers kag magahiwat kami sa program dira sa Tubangan mismo sa University of the Philippines overpass sa Bobotsam, no? Kaga sa tudlang, no, naka-gear kami towards sa pagpreparar na sa masunod pagid, no? Magapatawag kami next week sa mas malapad nga, no, kaya ang provinces naton nga way namo nalabot sa nagdigan, nagapahayag subong yan, naguluntat na gani kay sobra-sobra pagid nagila kay mas dako ang ila konsumo kay layo ila ginabiyahe Bobotsam, no? So mag-prepare kami para sa next week. Yung muna yung first day lang naman para sa mas dagko pagid ng mga pag-ulaga Bobotsam kung hindi pagid magseryoso ang gobyerno sa paglubad sa problema naton Bobotsam. May iban pa ba lang nga transport sector nga wala makaupod sa inyo kag plano nyo pa imbestigaron sa masunod sining nga hugnat sa inyo hublag protesta, Sir Elmer? Yes, ang wagid namon pa nalabot bangon sa kalimitado man sa amon tempo ang provinces gid Bobotsam, no? Ang provinces, ang bans, no, nga nagapayag man sa ila pagyamo, ang mga bans nga nagabiyahe sa nagkalain-lain nga probinsya, nagapaabot man sa ila interest, no? Ang mga TNVS at mga Grab, Maxim kag iban pa, taxi, ang tricycle operators and drivers associations, no? Ini silang labuton pa naton, no? Para malabot kid ka mga pamaskog pagid ang protesta kag ang welgas ang pumuluyo para maging mamaskog man ang pagdemand naton kay BBM. Kasi seryoso ang ini nga problema kag hindi patsi-patsing solusyon ang iya himuon Bobotsam. All right. With this, Mr. Elmer Foro, sir, thank you so much for your time. Saliwat, maayong hapon. Maayong hapon, kag salamat din Bobotsam. Deriwavit si Mr. Elmer Foro, ang lead convener sa No to PUV Phase Out to Coalition na Panay. Sa ilaman siniyang mga demands sa kay President Bongbong Marcos sa sining sitwasyon naton karon banwa sa sining krisis man gani nga tugas ang ginagamo dito iya sa may Middle East. Ining pagpatigayon sa hublag protesta kulang pa ini, no? Kaya may pipila pa ka mga samahin sang sektor sang transportasyon nga wala kuno maimbitar bangod sa kakulang man sang resources sang grupo ti may pipila ka mga sektor man kabahin sa sektor sa transportasyon ang wala matigayon nga imbitar sang No to PUV Phase Out Coalition Panay. Sa aton sining mga kabumang taga-probinsya, mga TNVS, mga
ayara karon iya sa transportasyon man nagabiyahe mga van pero may pipilaman iya ka grupo diri sa bahin sang syudad sang Iloilo ang wala nagpakigbahin just like sang Western Visayas Transport Cooperative. Ibalon taman ang ila sining bahin kung nga away sila iya nag-upod sa nasambitan sining hublag protesta. Sa aton sining mga kabumbo kag mangayo makita sang update kung nabala ara na kung may clue na sila or may ideya na sila kung saan o na ihatag ang mga ayuda sang aton sining gobyerno para man nga magkauro alibyo sa mga bakho karon sang aton sining mga kuturan nga mga drivers kag subong man mga operators. Hindi lang man sila nagabalakuon sini kunti lakip na diri banwa ang mga opisyal sa mga kooperatiba. Okay, kung kooperatiba ton sini nga pag-istoryahan na ginako man ni makapila na ka beses diri sa pila ka mga transport cooperatives particularmente sa bahin sang Western Visayas Transport Cooperative. Ngati ini sila ang dismayado na gid sa pang gobyerno naton. Hilabi pa karon nga daway kasubong wala ginapamatian ang ila sining mga balakuon. Sa linya naton ang chairperson sa Western Visayas Transport Cooperative, si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Sir Boyet, si Bombo Cham ini maayong hapon, sir. Bombo Cham, mayong hapon. Kumusta karon, Sir Boyet? Nagpakigbahin bala kamo sa sining transport strike nga ginapatigayon sa pila sa mga kaupod man sa bahin sa transport sector? Bungpot siya ba, wala kita nag-upod, no? Kaya kita nagbiyahe. Subong kaya sang ligad nga adlaw, nag-upod magkita no, sa transport haligi, no? Sa subong, way mangyapon ng pamatian naton nga inaayo, nagbiyahe lang kami bungpot siya. So, kompleto, subong pila ka porsyento sang inyo sining units ang yara sa dalanon naton, Sir Boyet? Bali subong nga bungpot champa 100% kita no sa pagbiyahe subong no kay bala nato nga kadamo bisang pasahero kay ina nga nagaabot halin sa probinsya bungpot champ amo na nga nag 100% kita. May mga wala tuo nga daan mga graduation subong sa mga bulutuan, sir. So oportunidad man ina sa inyo para bisan pa paano makabawi-bawi man kamo. Correct ka bungpot champ no ti aton sinidri sa serbisyo publiko amo na gani ambalang naton aton nga mga dispatcher nga ilang taon gid nila no kung damo nga pasahero sa mga terminals dapat ma-add kita sa unit naton nga nagabiyahe kay sa Bombo Champ sang ligan nga kahapon nga adlaw ang aton nga biyahe is 50% na kita no pero sa subong kay kita naton nga kadamo sang mga unit nga mga tradisyonal nga nag-upod sa transport strike amo na Bombo Champ ka add kita kag nag 100% kita sa Bombo Champ. All right. Now, Sir Boyet, may ara na bala sa latest update from your end sa mga drivers sa idalom sa WVTC kung may date na, may pitsa na ang pag-release sa ayuda nagikan sa aton sining national government or even diri sa may bahin sang syudad sang Iloilo naton, Sir Boyet? Umbot sa aton diri nga labalan daw wala pa tayong fokusan no. Kay iniguro basi total ato naman dito aton nga mga requirements na descend naton dito sa DOTR kag sa LTFRB ining kinahanglan naton para sa subsidy sa aton mga drivers no kay ginahulat-ulat aton nga Bombo Champ basi rom lang next week no kay subong is Thursday lang on Friday basi mga next week Bombo Champ amatong pa ni no pero hindi na ko magambal kung saan og gid kay hindi kita gauyat sa approval Bombo Champ. All right, Sir Boyet, so far, mga pila na kasimana nga mayara sa sud-asud sini nga pagsaka sa produktong petrolyo sa bahin karon niya sa Western Visayas Transport Cooperative. Kaya pa ang operation? Mubot sa naton no ginatawag sini bantayan naton no ang mga gakatabo no kag isa pa ginapabantayan naton sa atong mga dispatcher nga kun prepigado gid man kagaway pasayro kuan na mubot sa ginatunga naton like being for example ang saaga is 50% pagka uod kadaway gid pasayro nga papuway naton na mubot sa ang tunga no kag ang tunga sa hapon naman hasta sa gabi mubot sa to mula uway naton ginaubos sa mga unit naton na pagwa itungod man nga bala naton nga gamat-amat kita ka per day bumbutsam no
pero amon sinidre sustainer namon at least Bumbutsam napabutang nga namon sa gobyerno ang amon diri nga ang katabo sa mga transport group diri sa bilog ng Pilipinas, hindi na diri sa may siyudad sa nga Iloilo kag Bumbutsam na paabot na namon gahulat-hulat kami Bumbutsam kung saan ma-approve ini ginayo namon kan gahulat-hulat kami Bumbutsam kay suno mo sa aton nga gobyerno, sa aton nga presidente. Nakapirma na si President Bongbong Marcos ang suspension sa excise tax kag ginaayop ginaton sa atong gobyerno dapat dulaon ng ining deregulation law Bumbutsam para man mga makontrol sa gobyerno ang asod-asod nga pasaka sa mga private Bumbutsam ka mga gasolinahan diri sa aton sa bugos nga Pilipinas sa Bumbutsam. Kwaon ko na lang ang oportunidad nga i-shoot man ining palamangkutanon kay ang Land Transportation Franchising Regulatory Board Region 6 nagpabutyag nga magapapanaog sila sang show cause order sa mga transport cooperative nga nagpakigbahin sa sining transport holiday last week. And siguro lakip man ang subong adlaw diri sa Western Visayas. Kamo last week nagpakigbahin kamo. May information bala or may nabaton bala kamo nga show cause order nagikan sa LTFRB, Mr. Parcon, sir? Bumbutsam ginaulat-ulat naton ining show cause order sa LTFRB no. Sa Bumbutsam gina-welcome naton kung ano ilang nga pag tawag niyo pag ano sa aton o pag ano sang show cause order nila piti kay preparado no kita sa pagsabat Bumbutsam sa ilang show cause tilan taon naton kung makaptan naton ilang show cause order ba Bumbutsam sabto namon kagway man na sin problema sa Bumbutsam kay ini ang inimo namon para gidtoya sa tanan no kag para gidtoya sa amon Bumbutsam kay hindi ginamon magwanta ang asod-asod nga sa aton diesel kag gulag ang gobyerno kag para Bumbutsam nga mapadasig nila sa pagpatupa ining promisa nila nga subsidy sa mga drivers naton. Muna Bumbutsam pa sabton lang namon nila preparado naton nga lawyer sa pagsabat sa sinang show cause order sa LTFRB. By the way, Sir Boyet, luyag ko lang mahibaluan man sa average nga income sa WVTC since nga nagtimbuok ang presyo sa gatong, mga nagahampang sa pila ang per day sa inyo siniiyang mga units, Sir Boyet? Bumbutsam ang per day namon sa ato nga diesel no. Sa una kita nagatawag nagakonsumo kita sang 2,500 to 2,700 a day sa subong nga Bumbutsam ang aton subong konsumo sa 40 liters naton subong. Kadlagan Bumbutsam sa 4,003 no, 4,005 no ang aton sinidre nga konsumo. Butang balon times 2 ang nagsaka sa aton nga diesel. Kag times 2 man Bumbutsam ang amon subong gasto sa diesel naton kag ini Bumbutsam dugangan gid sa aton nga driver dili nila nga 733 aton driver plus ang aton nga pao nga 533 Bumbutsam ang maintenance hindi kami gani ka kuha no kag ang aton nga amortization no Bumbutsam no hindi kami gani ang kabayad no kay diri sulod tanan sa diesel naton kag amo na nga ginahulat-hulat naton ang ginayo naton nga pagpasaka sang per hike no kag ang fuel subsidy kay ning fuel subsidy Bumbutsam no bangid solusyon na ini no hindi gidi tiisal ka daw namon ini gurong tugong ining 5,000 kag Bumbutsam aton siya para long term nga makabato-boto kami Bumbutsam sa asod-asod nga saka sa diesel naton kay sa subong sobra na 120 ang diesel naton. Bumbutsam nagayo kami nga dugangan gid tani ining aton nga plate no kay ginayo naton dito sang time nga ang diesel naton is 54 ang aton nga minimum is 15 pesos no aton nga minimum kag subong Bumbutsam ayo namon isang tunga na lang no isa na 7 pesos na lang kay ina is temporary lang ina isa provisional authority ngayon namon kay in case Bumbutsam nga magnormal magbalik magback ang aton nga diesel sa normal no sa presyo example 60 na lang Bumbutsam no ibalik nato ang plate yan sa dati Bumbutsam isa ini is temporary lang Bumbutsam. In terms ng percentage mga pila ka porsyento gid ang inyo siniiyang kapirdihan humalin nga halos kada adlaw may pagsaka sang presyo sang gatong Sir Boyet?
Bumbot sa amon nga pag-compute sa aton diri nga auditor no. Siya hindi siling daog dako ang perdi namon bumbot sam perdi kami subong is 100,000 a day no. Ang perdi namon no. 100,000 a day kay dira tanan sulod sa diesel nato na bumbot sam times 2 gid. Kag amo na bumbot sam sa aton nga pag-analisar ka sa aton nga pag-compute sa aton diri nga auditor, katama gi kadako ang perdi nato no. So galing mo butsam, wala kita mamimo kay ina panawagan kita sa aton nga gobyerno akong tani man nga dugong-dugongan nila tani ini nga aton nga plitihan no. Namon dugang ang plitihan kay bubutsam sa 15 pesos ka minimum subong bubutsam perdi ni kami katama bubutsam. Alright. Sige. Sir Boya, thank you so much for your time kag sa pag-share man diri sang dugang pagid sining mga impormasyon sa liwat maayong hapon, sir. Salamat mo Sam kag maayong hapon sa Bombo Radio. Deri wavit si Mr. Raimundo Boyet Parcon. So, sumonguro sobra 100,000 ading perdihan sini nila labi pa nga nagsaka pagigada ng presyo sa produktong petrolyo, may sweldo pa sa driver no daily. Iya pa sang pau nila sa aton sa mga kuturan no ang maintenance gani hindi man gid siling ginabuhin gid ang amo sina nga chunk sang porsyon abi sang income sa tagsa ka matag adlaw sa malipot sini nga pulong sa aton sini nga mga kabombo grabe man ang epekto sini sa bahin karon iya sang mga kooperatiba sa aton sini nga mga kasimanwa. Kay that is why nga bisan pa paano paslamat man kita ni sa ila kay apisar nga may mga ginpatigayon sining hublag protesta, transport strike, no? Ini parang mabatian kag mabatsyagan man ang ila sining presensya nga nagapanawagan sila sa bulig man sang gobyerno. No, sa aton sining mga kauturan kay kon public service ang aton sining pag istoryahan ating ginatingwaan man sa mga kooperatiba ni nga maka-provide sila sang transportasyon sa publiko pero kabay pa nga pamatian man sila sa ila sining malakuon karon. Pagbalik naton na banwa dugang nga mga balita kag impormasyon si Mayor Inday Raisa Treñas tingwaan nga sa masunod sini nga bulan may dugang pagid sini mga ayuda sa aton sini mga drivers. Kag subong man istoryahan ta dugang sini nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sini nga pagpangalagad hibalo naton ang latest man nga impormasyon kaupod sa sining pagpanghusisa sa investigasyon may kantanan sa kamatayon sang negosyante nga naga-buy and sell sa ginparakan luthang dito sa may banwa sang Dueñas, Iloilo. Balikan ta mga dalaguan ng mga balita pagkatapos gilamang sang pila ka importante nga mga pahanomdom. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo! Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa. Ipabombo! Ipabombo! Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan. Ipabombo! Ipabombo! Diri lamang sa number 1 and the most trusted source of news and information. Bombo Radio Philippines. Fast Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Buksan ang mga bintana, puwertahan, kag kortina sa aga tubtubapon agud makasulod ang natural nga kasanag kag preska nga hangin sa sulod sang balay. Kung masanag ang sulod sang balay, hindi na kinahanglan nga maggamit sang suga sa adlaw kag mabuhinan man ang paggamit sa electric fan o kon aircon. Dako nga bulig man ang maayong air circulation sa pagpabugnaw sa balay, ilabi na sa mainit nga klima subong sa Pilipinas. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo?
Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agon makakinot sa paggamit sang tubig. Mahilig ka bala mag-order sang iced coffee o kon milk tea kag ipa-deliver sa imo workplace? Kung naubos mo na inom kag wala pa natunaw ang ice, pwede mo man ini matipon para sa indoor o kon outdoor plants. Ang small amounts ng coffee residue ang masami harmless kag makabenefit sa acid-loving plants pareho sang roses. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 22 to 28, 2026. Songs that you fell in love with from the 60s to the present will once again be yours. Kaupod ang Technocrats Band sa concert at the Plaza. Magasugod alas 6 ng gabi sa Marso 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Marso 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Palm Sunday Mass nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa runga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 29 o kon umpisa alas 10 ang aga, ang may luyag na mag-avail ng Sacrament of Reconciliation o kung ang pagpangumpisar, ang pwede gid makahimo sini. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you
in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Masaming at tinuan ang gas burner, ilabi na pagkatapos ng pagluto. Siguraduhon nga wala sang bara ang mga gas burners para matalunsay ang pagdabdab sang kalayo. Ang barado nga burner ang isa sa mga rason nga madasig ang pagkaubos sang LPG. Pilion man nga maayo ang kalidad sang burner nga ginabakal, agud ini ang maglawig kag makalikaw sa aksidente sa kusina. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sang mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Usisa kag kayohon galayon ang nagalik. Bisan pa sa tig-ululan nga adlaw, ang nagatulo nga gripo kag tubo nagausik sa madamo nga litro sang tubig. Gani hindi na maguyang sang tiempo. Kay uha nagatulo nga gripo o kung tubo. Bangod nga ang kada tinulo sang tubig nga nagkakausik. Katumba sini ang senentimos man nga nagkakauyang halin sa imo bulsa. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Sa opisina, mas maayo nga ibutang ang mga lamesa nga ginaobrahan malapit sa bintana para sa natural light. Buksan man ang mga blinds agod nga hindi na kinahanglan nga magpasiga pa sang suga. Sigurado nga makakinot ka sang kuryente. Ginadubilian ang iligal nga droga. Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Antes ang mga dugang pagid nga mga balita, standby, may winner kita! Narito ang nanalo ng special prize ng Bombo 60th Anniversary Exclusive Edition na AM/FM Transistor Radio plus 500 pesos cash. May brand new nga exclusive limited edition nga AM/FM Transistor Radio ka na. May 500 pesos ka pa. Hilabi pa sa aton sinima kasimanwa ini ang wala iya malansang sa isa lamang ka istasyonan, hindi fixed dial. Gani puwerte gid kaswerte sa imo kung ikaw ang malawagan sa aton sini nga special draw. Aton sini karon nga winner mayara sang proof of purchase nga Orocan sticker. Orocan sticker 55 anyos taga
Lapit lang din ang taga Plaza Libertad lang. Oy, sino na ang mga taga Plaza Libertad? Congratulations, Leonides Arroyo. Leonides Arroyo sa Plaza Libertad City proper. Orokan sticker ang coupon. Ang iya sining proof of purchase gilaway ko ni Bombo Cham nagahulat na diri sa imo limited edition nga radyo. Now, why na lansang sa isa lamang ka istasyonan, exclusive ini, ginpahimo lamang para iya sa Bombo Radio. Kag 500 pesos nga cash. Dapat mo tandaan, Leonides Arroyo, ang premyo mo yan nagahulat na diri sa Bombo Radio sa imo. Ikaw iyang ginahulat sa premyo, hindi iya nga ikaw pa iyang mahulat sa premyo. So kadto ilang dire sa istasyon sa Bombo Radio, Leonides Arroyo kay nagahulat na dire sa imo ang 500 pesos cash kag limited edition nga transistor radio AM/FM nga wala nalansang sa isa lamang ka istasyonan. Sa liwat, Leonides Arroyo, congratulations. Nag-umpisa kagapon ang panagtag sa fuel subsidy coupon sa city government sa mga driver sa tricycle. May continuation sa aton sining mga kabumbo subong adlaw. Kag sa ginpatigayon ini dira sa may Iloilo City Hall sa 7th floor. Diri kag nagpabutyag si Mayor Inday Raisa Treñas sa iya sining plano kag pagpaninguha nga dapat sa masunod sining mga binulan may ara pagid sang another round sang ayuda para sa aton siniya nga mga tricycle drivers. Yari bala ang pagpabutyag ni Mayor Inday Raisa Treñas. Amo na pinatingwaan ko gyud nga pangitaan gid naton paagi paano maatipan ang aton mga pinalangga ng mga kabataan diri sa syudad. So this is just the first nga release ang inyo fuel subsidy. Sa sunod nga bulan preparahan naman naton kamo pagin. Aton commitment hasta may krisis pangitaan ko gid para mabuligan kamo fuel subsidy kada bulan. Isa ko pagit ka good news na nawag ang DSWD inapabulig yan na kita sa inyong papeles kay halin kay Presidente may hatag man siya 5,000 pesos. Finalize na lang namon kung ano kag kung sino ang ila na i-priority. Pero ang pinaka-good news, una man ang tricycle. Sunod-sunod kanila. Nag-una man kita tricycle panghatag, una man sunod man sang DSWD nga diri sa syudad, una man ang tricycle. Naiyahalin kay Presidente, nag-contact sila di nga kami mabulig sa papeles ninyo, basa namon, kag mabulig man kami, release sang subsidy sa national government. For the next weeks, months, masaka, pagit na ang mga pagkaon. So tingwaan nato, basi makaray subsidy pagit na sa inyo. So pati rice subsidy tingwaan kuno sa alkalde para sa aton siniya nga mga kauturan sa bahin sa transport sector nagaatubang siya subong para iya sa mga tricycle drivers. Hindi lamang nalipay man kita sa aton sining mga kabubo sa sining mga lihok karon sang aton sining mga opisyales si Adri sa syudad sa Iloilo kay madumduman yung tong ginduso nga bill ni Congresswoman Jam Barunda sa aton sining mga kabumbo ti ining bill mga kauturan no ginpirmahan na ni Presidente Bongbong Marcos sa aton sining niya nga mga kabumbo ining an act authorizing the President to suspend or reduce excise tax on petroleum products amending for the purpose of Section 148 of the National Internal Revenue Code of 1997 as amended no ti ginpakigbahin man diri kag ginkalipay man
ni Congresswoman Jam Baronda nga ginpirmahan na nga layi ang hagna nga nagahatag sa nga gahom sa presidente sa pag-suspend sa nga pagsukot sa excise tax sa mga produktong petrolyo nga mangin epektibo ini sa pagkaligad sa nga 15 dias matapos nga mabantala ining kasuguan, no, or mapublicize. Isa sa konkreto nga tikang para nga mapaganhagan ang epekto sa pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo sa world market. Salamatan man sang kongresista si House Speaker Budget Majority Leader Sandro Marcos kay iban pa nga mga koplanan sa mga principal authors para iya sa sining pagpasulabi paghatag sa nagakigo sa importansya sa sining measure, no, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, no, ti kanami sinilang tawon kon ang tagsa-tagsa sa aton sini iya nga mga opisyal sa nga gobyerno, particularmente abe halin sa aton sini iya nga mga konsihal nagapaninguha pakanto sa aton sini nga vice mayor, no, pakanto sa aton sini nga mayor, pakanto sa aton sini nga mga kongresista kung nagapaninguha nga magpanikasog nga makabulig para iya sa kayuhan sa mga pumuluyo ti daw si sino ka man nga mangin bugalon. Pero kung way patay gani kamra sanay nila kag bantayanay isang mga sala sa isa kag isa ti do mambal ka man nga way ko kilala sila na iya. Do mamos lang dagan sa istorya, no. But for now sa aton sining mga kabombo lipay kita ng aton sining mga opisyalis diri sa syudad sa Iloilo, no, amid sining krisis kag balakuon sang kadamaan nagapangita sila sa pamagi agud iya nga mapahagan-hagan ang epekto karon sining krisis naton diri ang ginabatsyag sa pungsod sa Pilipinas. 45 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Another angle nga ginasunod karon sang kapulisan, amo iya ang anggulo sang old grudge daan nga hiligot anon, no? May kantanan mga kauturan sa sining paarak sang luthang agin tunaan sang kamatayon sang negosyante, no, dito iya sa Banwa sang Dueñas, Iloilo. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Bombo Champ, nagdangat na sa tatlo ka mga anggulo ang ginasundan karon, no, sang special investigation team sang probinsya sang Iloilo. May kantanan ini sa sining natabo, no, nga shooting incident sa may poblasyon ay Dueñas sang Damlaglang sa dintigin kamatay diriyo ni Marigold Hamelo kag nagresulta man, no, sang pagapila sini sang upod sa sulod sang salakyan. Una ang na-mention man diri gani, no, sang special investigation team ang duha, no, ang ginlantaw sang sining anggulo amo ang may katanan sa trabaho kag crime of passion. So, no, kay Police Lieutenant Colonel Aranyo, isa sa mga nagdugang sining gina-consider sining anggulo amo ang old grudge o kung daan sining hilgot-anon Bombo Champ. So, ining information nga natipon dugang sang kapulisan kung nga naka-establish sila sang old grudge ang nagikan man sa perma, no, sang affidavit ining duha ka mga upod sini sa salakyan, no, atong nabilin bla nga buhi ang isa to nga driver amo to ang napilasan. Ugaling sunod diri sa tungdan, limitado pa ang impormasyon sini mapalayag sa publiko kung ano gid ang kabugusan nga kaundan sang ginatawag sining old grudge sa Bombo Champ, no. Sunod diri kay Colonel Aranyo, ginausisa na ininila dugang karon kung balati kuhaan, no, sa gadugang sini karon nga mga dako nga impormasyon kag ang malink, no, sa kamatayon sini nga nasambit sini karon nga biktima. Sunod sa tungdan sa tatlo ni ka mga ginalsundan sini karon nga mga anggulo ti subject na ini, no, sa ila sining investigasyon kag kun diin ang magagwa o kun magapangibabaw. So iban sinati sa ulihi ma-eliminate naman na, no, kung ma-establish na kun diin gid ni sa ila ang
mapangibabaw no sa investigasyon kag ma-identify nga maling karon sa kamatayon sining nasambit sining individual kag pagkapilas sang pilas sining ka mga sakay sa sining salakyan bumbutsam sa natabo ning shooting incident. Dugang padre sang pamaba no sang Iloilo Provincial Police Office kay Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio lakip man sa na mensionar sa affidavit kay balamuti nag-sign na ini sila no sang ila sining affidavit sa bahin karon sang otoridad. Gin pahayag man diri dugang nga may ginasunda naman sila karon nga 5 ka mga person of interest no nagdugang kanini kay sang ligad sining adlaw 2 o 3 no ka mga consider sini sang otoridad. So nadugangan ini bangod man sa pahayag man kag nasaad man no sa affidavit sining mga biktima nga may mga pila sini ka mga persona nga gin mention bumbutsam galing tindi lang man mapalayag pasubong kay ti tama pakahilaw no ang gin pang mention sini nga pangalan nga na consider ini nilang masulod sa person of interest unless kun ma-establish na kag kun may kantanan gid man ini sila sang tambit sini nga insidente. So sunod diri sa natungdan kun maimbestigaran na kag mausisa dugang so may baluan no kun balati ini sila ang may kantanan gid man sa sining natabo sini nga panglutang. Aribla ang nangin kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Rolando Aranio, spokesperson sang Iloilo Provincial Office. Yes, Bumbo Joms, sa subong may ara na kitang 5 ka mga persons of interest nga ginasundan. Kag may ara kita sang 3 ka mga motibo nga ginakonsiderar. So una ang aton dira nga una nga motibo ang kangtanan sa negosyo sini sa mga biktima. Second, ang crime of passion kag ang ikatatlo amo ang old grudge o daan niya ligutanon. Naplastar mo to kakon ang duwa ang sa crime of passion kag sa trabaho. Ang old grudge sir paano na-establish ni sir initial lang? Yes, no, ini ang naging resulta sang aton nga pinakaulihing investigation. So may mga ara kita dira nga mga nakuha nga mga information which is kati isa ina ka mga ginbasihan naton nakasulod na ang daan niya ligutanon sa ginasundan naton. But of course, gusto ko man nga klarohon nga all this information nga ara subong sa aton is subject pa ini sa thorough validation. So dapat i-check it natin ini. Ayos gani no. So ang old grads din sa maling sa kay gihapon man kay kay Marigold or sa punto nga buhi. Involved nga mga victim naton isa ina sa orginaan naton ina ginaupod naton dira no sa dira nga possible motive bumbuchom. I see. The way ang duha naka-execute na affidavit sir no? Yes, may ara na nga nag-execute sang affidavit sa pagi sa aton sini nga mga investigador patagapangayo kita sang pagakop sa aton nga mga pumuluyo nga hindi lang naton anay hindi ma-disclose ang detalye. Sige no problem gid. But by the way ang affidavit ni do ni sir ilang statements ang natabo mismo. Naghatag sila sang ila sini nga mga baluan. So amoy nang content sa ating debate niya which is nga kinakonsiderar naton ina kag hopefully makabulig ini nga sa aton sini nga ginapatigayon sini nga investigation. Ay si Mayo. Na-mention mo 5 ang person of interest kay nagliga do 2 lang o 3. Do nagsaka sa sir anong ma-consider ta? Yes, no, that is the result of course ka mga investigation naton nga ginpatigayon. So ang mga persons of interest naton nga ini naton no ginasundan na ang mga ila sini nga mga mga information, vital information which is nga basi no kung maano naton ini no ma-roll out naton ini later on nga mangin witness. But again,
klaruhon ko lang at this point of time, they are considered as mga persons of interest. So wala pagkikita sang may na-establish nga mga suspetsado. Ano ang ground, sir, kung nga na-consider na sila nga person of interest? May mga information kita nga na-gather. Isa-ina sa mga ginbasihan natin. So, iagi pa natin nila sa thorough validation. Nabatian diri si Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office sa Bumbutsam. So ginakabig nila ning dako man nga development ang plastar sining information kung nga ang naka-establish sila sang dugang sining motibo at the same time ang inisyal nga motibo at the same time ang ining mga ginalantaw sining person of interest. May kantanan sila sa sambit sining insidente. May mga information man kita gani sila nabaton nga matapos ni nga nagpagwa no sa ilang sining affidavit ining duha no ang driver kag ang ining helper Bumbutsam nga upod to ni Marigold sa salakyan nga inisyala nga may na mention sa sining motibo sining old grudge nga dumara kuno sang nagadumot sa ila sa sining nasambit sining individual o galing ti bangod sa limitado pa sining mga permission amo pa na ang gid na lantaw sini dugang no kun bala ang na-mention nga dumay nagadumot sa ila upod lang to sa driver kun sa iya sining helper Bumbutsam po kung tatlo gid sila ito pati si Marigold o galing kay ti sa natabo to nga insidente do laban gid to yung ego sa babaye no nga do natuon gid to ang ining kaakig no kay ti ang duha to ang isa to ay mangani pilas ang napilasan na to do kibyas man na to no ang sakay Wilbert nga mo to ang driver ng upod man ni Marigold sa salakyan sang natabo na to ang pagpanglutang dito sa area karon sang poblasyon A Banwa sang Dueñas sa Iloilo. So sunod diri sa kapulisan tatlo ni ining si Wilbert ang helper ni Wilbert kag si Marigold dugay na ni sila nga kilalahay. Based to sa pag-usisa naton madugay na nga nagkilalahay ang ining si Wilbert kag si Marigold ang ining si ang helper based to sa pagpulpangkot naton do bag-o lang ganina. All right. Now, kumo butang tabi si Wilbert kag si Marigold dugay na nga kilalahay. Ang akon sining tawag si gani presumption nga kumo negosyo si Marigold sang buy and sell sang salakyan kag mekaniko si Wilbert. So dugay na gid man sila kilalahay nga duwa kay before ya ibaligya ti laban-laban gid sini Bumbo Jomar ang salakyan or before ya man baklon anti si baligya siyempre palantaw mo na sa mekaniko para nga ma-estimate ya may diferensya, may guba, pila ang magasto kung ipakayo ang tanan sini nga mga minor sini nga mga issues or guba sa salakyan kag kung pilang maginansya later on kung pwede na mabaligya kung matapos na kayo sang mekaniko. So amo na bining pagkilalahay ni Wilbert kag ni Marigold. Now kung old grudge but silingon madugay naman sini nga tsimpo nga may gut-gut gali ni ang nasambitan sini nga tawo or mga tawo sa kay Marigold o kon sa kay Wilbert. Amo pa na ang white to ma-mention Bumbutsam kay ti bangod nga sa ongoing ni karon investigation sa kapulisan. Mumargani kay sang time nga nakapangusisa kita sa natubuan to sa lugar. May mga information man gani nga dogin pablatter kuno ning si Wilbert kay may salakyan nga gin kayo ini pero do nabutan kuno binulan amo to do nagreklamo tong tagiya Bumbutsam pero do na ano niya to no dogin balikan niya to kag na settle to ya ang complaint sang tag-iya sa salakyan ti duay masigurado kun sa old grudge nga na basi asa na sa mga amo man nga mga senaryo bla nga basi kun may na kayo siya way matapos gilayon
Ti siyempre kung ikaw tagiya gusto mo yan matapos dayon mo. Na? Hilabi pa kung insakto man imo bayad. Labi natin kung sakto man imo bayad, no? Sa munang mga senaryo kay ti ko lang tawon tayong tatlo. Or worst, sobra bayad mo, waya pon makayo. Ate mo na masakit-sakit, no? Sa aton sini karon nga mga kabombo, no? So munang isa ano sa mga ginalantaw sini kay kun check naton ang senaryo, no? Kung binagbinagon tati may dako gid sining kakig no? Ang mga suspetsado kay ti suno sa kapulisan ta do hindi man imobra si Saltawo. So posible may mga upod ni no sa sulod sa salakyan nga ginalantaw to ang ila sini nga getaway vehicle ti kangay sina kun maling tagid man abis sa trabaho no ti angay sina kung may mga gina-repair sining salakyan siyempre naga-engage kinada sang dako man sining amount sang kwarta. Bumbo champ, unless tati kung mga motor-motor ti gamay-gamay man na siguro, no? Pero lantawon tani no sa dalagan karon sa investigasyon, kay ti isa man na sa mga gina-consider karon nga paidalom na sa investigasyon ang ining old grudge may kantanan karon sa natabo sining shooting incident. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa. Now, isa-isa untang mga anggulo or motibo. Una, negosyo, buy and sell. Damo man sa mga naga-buy and sell diri sa syudad sa Iloilo, probinsya sa Iloilo, pero daw kung dira lang gid sa buy and sell nga kompetisyon abe do malayo man engineer nga mapinat sa daw papatay ta ka nga kay ganegosyo ko sang salakyan ikaw ganegosyo ka man buy and sell tapos damo imo customer akon gamay lang ipahimos ta ka or ano himo do hindi man amo na kay kadamo sa naga-exister dire nga mga buy and sell nga nagatinuparay man lang gani o kung isa gani mambal pa ng isa katang iyada nga sir why ko sang amo ni nga unit nga ginapangita mo i-check na ba sa piyako ba si Miarada? Oo. Do mo pa naga binuligay pa na sila? Pero kung lain naman iya nga plastada sa negosyo gyapon, base kung may why na tigayon nga mga transaksyon or may rimalaso sa transaksyon sa aton sini nga mga kabumbuti, base dira nga bahin. No? Nga mayara sa nga problema sa kwarta, sa aton sini nga mga kabombo dako nga kantidad ang involvado ti or ang naulamid rather di base kon sa dira nga plastada naangot sa negosyo crime of passion may posibilidad or ginalantaw nga ti base kon sa iya sining bana kay ti why naman sila nagaupod as per information why naman sila nagaupod sini nga duwa may kung ano man nga problema sa ila ti amon sina or posible ginalantaw nga kumo nga ti buy and sell ang imo negosyo kinanglan mo ang opinyon sang mekaniko permi upod si Marigold abi kag si Wilbert base kon naghambal nga ano relasyon sila ari mo kay may posibilidad ang amo sina sa crime of passion no sa aton sini nga mga kasimanwa pero lantawon mo ang mga tao nga nag-execute ti may hinalungungan sa armas kag nagamit sang high powered nga armas. So, sino ang may kapasidad nga mag-hire, nga magbayad sang kantidad or dako nga kantidad sang kwarta? Di ba? Sa aton sini nga mga kasimanwa. Kung old grads naman, paano? May tawo nga dugay na nga nagadumot sa kay Marigold. Sa anong plastada nga nagdumot siya? Base mabalik naman kita sa anggulo sa negosyo kay may hindi why siya may kung sa ano pa why na satisfy ang customer niya
ginbaligyaan niya sang pigado nga salakyan sa mahal nga presyo, pero hindi man guro maglabot sa mo sila nga punto. Kaya siyempre, kung nag-buy and sell ka, kag kung may isa lang dira nga makahatag sa malain nga feedback, mapabilin na mangin amo na sina ang imo nga branding. Nga hindi ka na magbakal sa ninito, tarugtog, car trading, kay pigado na ng mga salakyan nila. Dito kaya kay Abraham Linog car trading, kay kampiyon itong mga salakyan nila. Oh? Sa ninito, tarugtog, car trading na da, ang piyak nga ruida sa panguna, 15, sa piyak yan, 16. Mamos na bla. Sa aton sining mga kasimanwa. No? May information man nga kaging agin pablater ang mekaniko kay may ginobra siya tapos waya mahuman. Sa aton sini mga kuturan. Sa karon padayon pa nga ginausisa ini isang Special Investigation Task Group Dueñas. Agod nga matumod gid. No? Kung ano ang motibo kag kung sino ang sa likod sini agud nga matagan man sa hustisya ang kamatayon, no, sining biktima. Langalang na ginaton sini nga tiyempo sa aton sini nga pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Isimomot siya Blanco Ver, gabilin sa imo sang manyanay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo! Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nakahibalo ka ba lang nga sa husto nga settings sang imo aircon temperature, mahimo ka nga makakinot sang tub-tub at 300 pesos kada bulan? I-set ang aircon sa 24 degrees Celsius ang temperature setting o mas sobra pa, imbes nga 20 tub-tub 22 degrees Celsius para makakinot sang tub-tub 300 pesos kada bulan sa electric bill. Base ini sa 2.0 HP aircon nga nagaandar sang 8 ka oras kada adlaw. Ang estimate na kabase sa pagtuon, apang mahimo man ini nga magbag-o depende sa bilis ng kuryente kag sa kalawigon sang oras nga ginagamit ang aircon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. May lain-lain nga pamaagi para makakinot sang gas kung magluto sa kusina. Isa na diri ang pagpreparar ng daan sang tanan nga mga panakot sa lutoon nga menu. Sa sini nga paagi, mangin diri-diretso ang pagluto. Mas marasig ang imo trabaho kag sigurado nga wala sang mauyang nga gas. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Kung magbutang sang pagkaon sa refrigerator, hindi magbutang nga bag-o pa lang naluto o mainit pa. Pabugnawaan na yung pagkaon antes taguon sa ref.
Sa sini nga paagi hindi maayawan ng fridge sa pagpabugnaw sang temperatura. Regular man nga i-defrost ang imo ref kag freezer. I-defrost na ini kung magdamol na sang 1/4 inch ang ice para masiguro nga maayo perme ang andar sini. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno ang sara nga makakonsumo sang The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom ko. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome again diri sa kahapon lamang program on a Thursday, the 26th of March 2026. Salamat again for being there and thank you sa inyo nga mga makawiwili nga mga istorya. Nga inyo gid na palabot diri sa KLP. Good afternoon sa aton nga mga suki dira nga matagpalamati sa mga KLP lovers naton and especially sa aton nga mga regular nga mga letter senders. And sa soon to be mga sharers man naton diri sa kahapon lamang program, ginatamiyaw ko gid kamo. Ari man kamo diri locally, ari kamo diri sa Iloilo or sa probinsya sa Iloilo or sa din mga bahin sa Pilipinas, gina-welcome ko gid kamo and especially ang ato nga mga friends abroad. Kumusta man kamo dira? Abi pahibaluaman kami what's happening sa inyo kabuhi subong. Next week, Holy Week na. Diba? So, ano na ang mga plano natin dira? Anyway, sa inyo tanan-tanan, I am inviting you to share your own stories diri sa kahapon lamang program and we will enjoy them. Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton and then ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I'd like to welcome everyone with this song from Charles Skivington. 2. Again, this is Tita Regine and welcome sa kahapon lamang program. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace
that you miss. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? What good is the sun when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of this dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. I have seen perfect peace. Come back and make me complete. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Sa isa ka relasyon, there should be two people involved, very much in love with each other. Hindi three, ha? Kaya karon may third party na. Pwede gid nga three kung ang third party is the Lord. 16 minutes after 2 o'clock. Hello again mga kabombo. Kaupo din niyo si Tita Regine. Let's start enjoying the stories nga atong ginabaton diri. And we have something from Lolo Abraham. Dear Inday Regine. February 13, 2026, 1:30 p.m. Brown out diri sa amon malayo nga probinsya, Inday. Sa isip ko, doon di ako makapamati kay LP How. Salamat, 2:00 nagsiga. Pandar ko ang radyo, nabatian ko ang sulat ni Mr. Survivor, ngang iya nga cellphone nahulog sa tumbler, may tubig. Ang akon cellphone nahulog man. Ginhatag ato sa akon sa September pa, 2025. Sa December 2025, kay ginkaon ko ang ginabutang sa lumpia o kunturon, abi ko karne nga ginaling. So 7 p.m., ang suga nga solar, do madulum, Inday,
Ay, wala pa gali iniya maluto, no? Ginkaon ko. So, 1 minute, balik-balik ako sa CR. Every minute. So, ginsangat ko ang shorts ko, may cellphone sa bulsa, 3 feet ang taas, nahulog sa balde, puno ka tubig. Dali-dali ko kinuha, inday. Nabasagid ang cellphone, pindot ko ang cellphone ko, ang wala na napanas, kag wala na, no, napanas. So, gwa ako sa CR, ginlubong ko sa laton nga plastic, may bugas pa nga nabilin. Tingin timeman ko, 2 hours. So, tanaw ko, kagin-on, ay nagbalik sa normal. May downloaded, mga old movies, English, kag mga games. Expire na ang old movies, 2 months lang. So, 10 minutes. Ara na ako sa alagyan nga bago lang matapos obra ka mga tao. Sa right side, matukad ako. Wala ako magtukad. Diretso lakat ko. Hindi ko pa kabisado ang dalan. Inday may mga kawayan, kag mga puno sang kahoy. Sa idalom, ako nagalakat, may 3 kabalay, mga 37 steps ang antad. Ay, nakabulasot pa ang left ko nga tiil sa buho. Abot ako sa 4 nga balay, tukad ako inday, may tanom humay, mais. So sa higad ako nagalakat, makitid ang dalan, kag humok ang duta. Natapakan ko sa higad, so nahulog ako sa idalom. Maayo lang, nakakapot ako sa hilamon. Nagtungtong ang tiil ko sa duta, 5 feet ang taas. Nagduot ang bungot ko sa hilamon. Inday sa likod ko, slow down, alagyan tubig ulan. May mga kahoy nga agho, madulom. Wala ko mabuhian ang lighter. Nga flashlight ko, 5 pesos kun baklon. So kapot ako sa hilamon, kag masaka. 10 minutes, ara na sa ako sa balay. Kita ay kami kaasawa ko, kag anak ng lalaki, kag ugangan ko nga babae. So salamat sa Diyos, sa mahal nga Diyos, nga wala ako mahulog sa idalom. Kay ara-dara bala ang elementary school, inday. So advance, happy birthday na lang kay Lola Amparing on April 11. Long live, Lola. From Lolo Abraham. So the same experience that you had sa kay Mr. Survivor, nahulog man sa tubig ang imong cellphone. Pero ikaw, dali-dali mo, ginpudjot ka, ginbutang mo sa laton siling mga may bugas pa. Okay, gina-absorb sang bugas ang moisture, no? So, naagapan, pato yung imo. Pero ang iyato ni Mr. Survivor daw wala gid. Kagadamo sa mga nagkalapanas. Anyway, I'd like to inform you, Mr. Survivor, na-receive ko through email ang imong mga requests, ang mga letters mo, nga ginbasa naton. We will try nga i-forward ini sa atong technician and see what we can do. Salamat, he was trying, no, nga ti makaget hold pa siya sang copies sang mga letters niya nga ginbasa naton on air. Anyway, Lolo Abraham, salamat gid. It's so nice hearing from you again. Oras naton, it is now 21 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Siguruha nga estable ang grounding sang mga kuryente sa imo panimalay. Ang estable nga grounding nagahatag sang proteksyon sa sensitibo nga electrical equipment sa imo balay batok sa golpeada nga surge sang kuryente kag sang pagpangilat. Kung magpatigayo naman sang home repairs, magpaninlaw sa gutters o mag-harvest sa mga prutas sa malapit sa mga linya sang kuryente. Magtangla gid sa imo uluhan nga hindi mo ini matandog. Kung magamit sang hagdan, ipalayo ini sang hindi magnubo sa 10 meters sa lin sa mga overhead lines. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon. Oras sa Pilipinas, it is now 23 minutes after 2 o'clock. Ari ang 2-in-1 nga stories ginpadala diri sa ato ni Ningne sa Lambunaw. Dear Tita Regine.
Hello, and again, dya duman ako sa pagsulat sa Waidja, Waituya, nga istorya. Almost 2 weeks, so ay ako kasulat kay kung kisa may bisita ako nga kundiin makauro istorya man kanakon. Maulan kay tinagaambi kay dya ako sa gwa nagaambi, ti mabasa akon papel. Otro, hindi mabasahan akon sulat. Kung sa bagay, to hindi, nagani ako magsulat, kay nahuya ako ka penmanship ko, kag ballpen nga malusaw. Dugangan pa nga hindi ako kakita magbasa sa nasulat ko, palagpat. Nahuya ako sa pagpabudlay kanimo sa pagbasa, pa hindi man tana magpasugot, nagabaligya ang ballpen nga bulon ang nagatapik sa punta ka ballpen. Once bulon mo, maagi o hindi, baklon mo gid. Kay may cover na subong no. So sorry gid tita, way problema. Sumayong hapon gali sa tanan nga avid listeners kag senders sa bugos na katapos ng DYFM. Sa akon kabataan kag mga apo umagad balaye. Hello Lolo Dencho and Lola Amparing. Musta na kamo? Tita Regine, perme lang gauran, madulom. Hindi ako kasulat. Kag perme lang sakit ulo ko tita. Tungod sa hambal naman sa isa ko ka-doktor, nga bulon duman ang stainless sa akong paa. Tina-stress naman ako, pero milang sakit ulo ko kapanumdum. Di ako katulog. Mayad lang, nagbakasyon bata ko nga nurse, halin sa Hong Kong. Kag nagtipon kami dya sa uma, kag sang September 4 kahapon, tuya kami sa ungka nagtipon. Nakapuy ako. Titulad, tuya sanda sa balay ka bata ko nga isa. Why na ako nagpanaw? Makapoy. Sa rumaan, September 6, mabalik siya. Kagaluyan gid. Mauli naman. Sa February 14, before kadaya, kati February 14, kasal kalibayon na. Ngin pangayo, kamagurang ko. Ano lang, diyang kabuhi ta, tulad. Duro dun ginapaagi ka naton, kamahal nga Diyos. By the way, mga tao kamarasmas, bagyo, baha, linog, patsanay, sa kundiin inaway, dakpan doon, kag kundiin diin, pagid kadruga. Ano resulta kadruga? Magamo. Hay ilam ang mga orihing tubo, way bali ang pag-eskwela, hala cellphone, hay nako. Way sanda ikaluoy sa kaugalingon da. Mantos gid lang, maduruduro na gid sala ta sa mahal nga Diyos. Ang managahimo bata kag ipamilin-bilin nga masapuan ang iban buhi pa Diyos ko nagapalinindog mga balahibo ko. Mambal dayon bata ko nga way sanda bata daad dya lang nandagin bilin sa puwerta ka gate namon. Gasulat na ako tita, nagdugang hindi ako kakita kay nagatulo luha ko. Amo dya bisan kita nga gamay sa lata umid tatanan sa mga sala nga nabuhat sang iban. Oo, sino lang balawa ay sala, tanan kita may sala, paibinya lang. Kagong kita magpangamuyo, gapangayo, takapatawaran. Susunod naman bitin, God bless us all, ningne, sang lambunaw. And pasundan ta ini, sang isa pagid niya ka letter, kit isang tambak ang mga sulat diri ni ningne, so 2 and 1 ini. Tita Reg, hi mga bagod diyang mga ballpen ko, pay mga malusaw, sorry gid. First day of the month of August, first Friday. Why, ako kasimba. God knows what happened to me. Duro-duro inughulog ko, diyang ang mga sulat, matamatan ko lang kapahulog. Before I forget, hello to everybody, tanan ka mo dira sa station, especially sa imo and the whole family circle. Also sa mga children, umagad, mga apos, mga balaye, and to all letter senders and listeners. Good afternoon, kids. Sa mga kasuki ko man. Kung may magpapanamyaw ka na happy, gid ako bala sa kay Lola Amparing. Lols. Joke lang Hi tita, today is August 1. Ti daw ang sitwasyon ka pangabuhi. Ta daw amo man. Nga nagapina August man. Mga kapigadohon sa palibot. Isa ka pruweba. Halos tanan sa mga tao mag-agto gani isanda kanimo nga mareklamo, mahulam kwarta o bugas. Dayon dasonggod o ay tanda kamaan. Nga hanggod man akong gasto sa mga bulong ko. Amud ako no, hay amud doon ka dya. Di ako kabulig kananda. Tiin sa ano.
Pero milang ako gakapot kwarta. Kagang amon pagkaon, gahulat lang ako, nga tawaan ako kabugas. Kaasawa kasubang, kay gasakay akon bata. Pero nagapadarawat kabugas umagad ko. Text o tawag ako kana, kaluyan man ako, sabat na, hoo, sakpon ta ka kabulan. Kag may kono man sanda. Amo daya tita, gahalong gid ako sa mga umagad ko. Truly, palangga nanda ako. Isa to ka bes, imaw kami ka umagad ko, nangita ka paratahian kabayo namon, kay may nag-invite sa amon sa kasal. May 3 ka babae nga nagapanilag sa amon, way gid abot-abuta na mangkot ang isa nga, ano bata mo? Huo, kay ti asawa ka bata ko mo. Siling ko, ha? Umagad mo? Nami tinyo ba? Baw akon parte ka maldita. Sabat ko, ginamalditahan nyo man guro mo. Ako na mo man, sabat ka isa. Tita Reg, gwapa ko no akon umagad. Tuod man, kung ano ginabuhat mo sa parehas mo, amo man dabuhaton da kanimo. Naanad ka na gidman ka kinaray, aba, kanami ka mag-pronounce. Tuod, salamat. Sunod naman na ginalingaw ko lang kaugalingon ko, kay gasakit bosong ko. So till next meal, bye-bye and God bless us all, and may the Lord God fill our hearts with joy and happiness. Love and regards to all. Ningne, San Lambunaw. Ningne, feeling good lang kita permi by looking at the positive side of things. Alright? Palayo ang mga negative. We welcome ang mga positive vibes. Mayo kay ti good gid ka mo sa imo nga umagad. That's a very beautiful relationship nga imo nga na-build with her because you said kung ano ang imo nga pag-treat sa iya, amo man ang ginabalik niya sa imo. So that's beautiful. Continue that. 2:31 ang ato nga oras. Magapanabalik kita with more stories diri sa KLP. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bangod sa mataas nga bill sa kuryente, may mga panimalay kag opisina nga nagagamit sang solar. Isa ini ka maayo nga investment gani indi pagtuguti nga ini ang mausik. Antes magpatakod sang solar facility, siguraduha nga safe ang imo solar installation na pinaagi sa pagkuha lang sang mga lehitimo nga suppliers. Likaw sa desgrasya, likaw sa budol kag sigurado nga tipid sa kuryente. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Plaswala de Iloilo Billboard of Activities for March 22 to 28, 2026. Songs that you fell in love with from the 60s to the present will once again be yours. Kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza. Magasugod 6 ng gabi sa Marso 28, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki isang Plaswala de Iloilo. Sa Marso 29, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Palm Sunday Mass nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maggugpong ilabi na gid subong nga ang aton pungsod ang yara sa runga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 29 ukon umpisa 10 ang aga, ang may luyag na mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plaswala de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026.
Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag... Alas 2:33 ang atong oras. Let's enjoy the story of student mom of Lambunao. Dear Tita Regine. Good afternoon sa inyo tanan, sa imo tita, kag sa mga naka-tune in sa KLP. Nagatariti subong dinhi sa Lambunao. Magalom ang kalangitan, kag medyo malamig ang tiyempo. Gani, para mag-init-init ang pamatsyag ko, kag mabuhi ang dugo sa akon kaugatan. Nag-decide ako magsulat sa KLP, para man pati utok ko mangin active, kag alert. Medyo ginatuyo ako, kag ginatamad maghulag. Kasi very conducive ang weather para magbarikutot kag magpatamad-tamad. So to wake up my brain, sulat na lang ako sa imo tita. Wala pa makuha ang excitement sang pag-interview mo sa akon sang Saturday. Kanami sang feeling nga ma-on the air ang limog mo for everyone to hear. Kag tani, nakabilin kita sang bisan gamay nga inspirasyon sa mga listeners. We are the light of the world. Gani, may Jesus help us to shine brightly so that others may be drawn to Him, our Lord. Jesus says the lives of those who believe in Him should resemble that of a welcoming light. Kamudira, makonsider bala ninyo ang inyo kaugalingon nga isa ka suga nga nagahatag kasanag, agud to ang iban mabuligan ninyo nga hindi magtalang sa kadulom? Have you left your light on so that others may feel welcome? Ikaw lang ang makasabat sang sina nga pamangkot. Tita, sa mga gagmay pa lang kami nga magurutod, upod namon si Tita Adring sa balay. Utod ni siya or manghod siya ni nanay. So, bangod si Tita Adring ang agot sa ilang apat ka magurutod nga babae, kag si nanay ang kamagulangan, siya na ang nagtatap kay Tia Adring sang mailo sanda. So, wala pa sad to electric nga suga ang amon balay nga hayob-hayob, gani kinki ang amon suga. Sa amon lapad nga living room, may isa ka kinki ang nagapasanag sa gabi. Isa man sa komedor o kusina namon. Sa likod balay namon, sadto, may isa kadako nga puno sang duldul. Tama ini kataas, kag dabong ang mga sanga kag dahon. Kung gabi na, damo ang fireflies nga nagalibot sa duldul. Halin sa duta, pakadto sa ibabaw sini, buta agad sang fireflies. Gani, da makatilingala kung imo tulukon. Kapin pa, kung tama kadulom ang gabi, siling ni Tita Adring, tama na kuno kamalam ang puno sang duldul. Kag siling sing isa namon kakasilingan, si Lolo Imong, 97 years old na, mas malam pa kuno ang puno sang duldul sa nagtaliwan niya nga ginikanan. Gani ko ni sipon, masulod na sa 200 years old ang puno. Abaw! So nagtuhaw lang kuno ang mga fireflies sa puno sang magtaliwan ang iya lolo apong, nga muna ang nagtanom sang puno nga ini. May duyan-duyan ang iya amay sa idalom duldul, kagun gabi na nga masanag ang bulan, diri siya nagatiner nga nagaduyan-duyan. Sa magtaliwan na ang iya tatay, amuna na ang pagsugod sang pagtuhaw sa mga fireflies. Nagapsulod pa ang mga ini hasta sa sulod balay namon, sa living room kag kusina. Naabtan pa ni Tita Adring ang duyan. Kag kun adlaw, nagasakay man siya diri. Pero kung gabi na, nahadlok siya magduyan diri, kay do nagapabatsyag kuno si Lolo Imong. Kag may bes nga nagauyog kuno ang duyan,
bisan wala hangin, kag wala man sa nagasakay diri. Halin sadto, nahadlok na kami ni Kuya Alfonso nga magpalapit sa puno sang duldol. Kagun gabi na, napalibutan ini sang fireflies, kag mag-uwang ang ido namon. Dayon, namon pangurumbot sang habol. Ginatawag pa kami ni tatay kag magsiling, dali, lantaw ka mo. Ara na si lolo imong, nagasakay sa duyan. Ginakugos ako ni tatay kag palinglingon sa bintana kag nagauyugid man ang duyan. Ay, may mamaw! Singgit ko kag hakos kay nanay. Pero sang magbagyo sang mabaskog, natumba ang puno sang duldol. Wala na sang fireflies, kag wala na nagpabatsyag si lolo imong. Close ko na letter ko, gabi na ini nga, gintapos ko, hadlok ako, pasigabantay si lolo imong. Ara gida. Till next meal, God bless to all. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. Pati ako masang gamay ko, no? Ang buta akong tuod gid man. Pero wala mo ko kakita. Nila, basta may duldol ko, no? Nga dako, nga taas. Tapos daw old na klase sang duldol. May manchiw ko, no? May kapre ko, no? Tugid man na. Anyway, mga ulo istorya, no? Sa higad-higad. Well, may takabalo, kag hindi man kita mag-approve, kaya way man kita kakita. But anyway, basi may nakakita. And they would like to prove, sing sinang istorya, kahustugid man ina. Anyway, thank you so much, kids, sa imo. Yes, we should be a light to others. We should bring the light of Jesus to others. Salamat again, Student Mom, and I hope you're doing good. Dira sa may Lambunaw, nagapurupungko sa imo nga paborito nga pulungkuan dira, or maybe gahilay-hilay ka man samtang nagapamati diri sa KLP, and every now and then siguro no nagabalik-balik ka sa imo nga table kung di nagasulat ka sa makasaysayan. I can just imagine that. Salamat gid. It's 2:41. Magapanumbalik ang KLP with another story para sa inyo pagkatapos ng pinaka-importante nga mga pahibalo. Tayo nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Nagagamit ka man bala sang water dispenser sa imo balay o kuno opisina? Ini nga kagamitan ang isa sa mga appliances nga mahakog magkonsumo sang kuryente. Ang paggamit sang dispenser nga may capacity nga 630 watts ang mahimo makadugang sang tub-tub sa 600 pesos sa imo electric bill. Gani para makakinot sang kuryente, ipasiguro gid nga ma-unplug ang water dispenser sa imo balay ukon sa opisina kung wala na ini ginagamit. 2:42, here's the story of Lola Amparing. Mahal kong Tita Regine. Tita Regine, samtang nagapahuway-huway ako, nadumduman ko ang akon kabuhi o kung ay napakasayang karanasan ko noong second year high school pa lang ako. Tita December man sadto, 1 week before our Christmas vacation. May mga preparasyon na ang bawat klase para sa Christmas program and party. Tita, sa amon nga closing program sadto, ginipasaot ako sang saot nga tango. Kagang paris ko, ang second year high school man.
Balan mo tita, way ako yan nabudlayan. Kay di ang tuwa ko bla ka mga kauturan nga lalaki. Mahilig sa saot, ballroom dancing, kaangay isang tango, rumba, pasadoble, bugi-bugi, at iba. Gintudluan nila ako, kay ti may phonograph kami sadto. Gani tita, high school pa lang ako, kabalo na ako magsaot sa ballroom dancing sadto. Tita, permi ako nagadaog sa contest. Amo na gani tita, no? Sa amon nga apat nga mag-best friends, ako permi ang nagagwa sa program. Bisan kong kaisa, relief man lang gani ang gown ko or ang bayo ko. Tita, ako man ang ginapadala sa teacher ko sang duplicate nga liabi sa room namon. Palangga gid ako katama sa amon nga advisor. Kay ti, bisan hindi ako cleaner, pero sa masami, ang table ni ma'am ko, ginakayo ko na, ginatrapuhan, kagadaw-adlaw, iba-iba ang bulak sa iya nga table. Nahisaan lang gani ako sa mga classmates ko sadto, kay palangga gid ako ni ma'am namon. Tita, kung sa bagay, hindi man ako maalam gid, umango, pero katamtaman lang. Tita, nabudlayan gid ako sa physics, algebra, o mathematics. Pero okay lang. Kaya there are times nga ginapakopya kami sa maalam nga classmates namon. Tita, nagayum-yuhom lang ang teacher namon, nga wala man kami pag-akigi nga mga nagkakopyahanay. Tita, balaan mo, teacher namon sadto, beauty seeker. Mahilig sa mga gwapahon. Te, nagayuhom-yuhom lang sa amon, nga nagkakopyahanay. Uy, hala. Tita, isa ka bes? Ang akon isa ka unto, ginpagabot sa dentista. Kay sagad busog. Tigin lahog man lang ako sang teacher ko, nga siling niya, Amparo, you lack one tooth. Tita, nagsagad ako hibi sa klase namon. Kay naguntat ang klase, kay sagad gani ako hibi. Pagpauli sa balay, nagsugid ako kay nanay. Kagdayon niya ako gindala sa igsuon niya nga dentista. Sa sunod nga adlaw, may ngipon na ako, kag nalibutan sang bansil o gold. So una, no? Uso niyang bansil o gold. Sunod nga adlaw, hipos-hipos lang ako. Pero sa makita sang teacher namon, nagsiling siya, "Class, tanawan ninyo si Amparo. May ngipon, kag may bansil pa. Nagdugang ang iya nga kagwapa." Nag-smile lang ako sa mga classmates ko. Tita, isugpon ko na lang ang ako na dumduman nga naagyan sa itong nagligad nga mga panahon, parte man sa akon nga mga paryente. Basi masiling naman sila nga nagapahilabot ako sa kabuhi nila. Tita Subong, ako lang ang nag-iisanon diri sa balay, kay napisan na naman ako magsulat. Tita, ako na dumduman Subong, ang parte sa akon mga kahinablusan, nga mga single man, kay mga retired teachers nga pareho ko. Tita Regine, kung sa bagay, nakabati ako nga may kotse sila, pero hindi man lang sila nakapamasyar diri sa akon, bisan ka isa lang sa isa ka tuig. Christmas o birthday ko. Ginhambal man nila sa akon, nga isa sa ila, halos adlaw-adlaw, nagabisita sa tanan nga mga balay sa ilang nga zona, kag magpangamuyo. Tita, magbisita man ang ilang nga hilig, pero ang mahambal ko lang nga, bakit? Kahit saglit o bisan minsan lang, walang panahon sila magduaw o magpamasyar diri sa akon, nga ti-auntie nila ako, nga kung sa bagay, napakalapit lang ng bahay na tinitirahan ko ngayon sa kanila. Siguro mga more or less, mga 3 lang, kapuluyan ang distance sa puluyan nila. May sariling kotse man sila at may panahon o pagod magpanalangin sa bawat bahay sa kanilang zona. Sa akin, walang panahon. Father, forgive them, for they know not what they do. Tita, kung diin pa nga matandang-matanda na ako at luyag ko nga ginapamasyaran Manila ako, pero sayang, wala gid. Bailang kung talagang may pagmamahal o naalaala nila ako, kusang loob, nabibigyan nila ng panahon na makadalaw sila sa akin.
Sana kung may pagmamahal ang isang tao, kusang loob, papasyal sa'yo kahit saglit lang. Di ba, tita? Kita sa aking isip o puso't damdamin na kung hindi ako naaalala ng aking kamag-anak, may iba pang tao na nagmamahal sa akin. Tulad mo at mga letter senders na kagaya ko na nag-aalala sa akin. So, tita, I have to close now. Medyo malabo naman ang akong nga panulukan, ang akong nga mga fingers pagkapagod na. Lastly, here's my love, kisses and prayers sa imo, kag sa family. Also, best regards sa kay Mia sang Bingawan, kanday Deo ng Putotan, student mom, Lolo Dencio and Lolo Abraham. And I have here a poem para sa tanan, ang tigulo, noong bata pa ako. Mula noon hanggang sa ngayon, hindi ko pa makakalimutan ang aking naranasan noong buhay pa ang mga mahal ko na mga magulang. Sa aming 8 magkakapatid, iyakin ako. Kung pagalitan, tahimik na hindi sumasagot. Sa aming magkakapatid, ako ang pinakapayat at masakitin. Hindi ko makain kapag hindi nagugustuhan ang pagkain. Iyak ng iyak sa tabi at maya-maya, mawawala ng malay tao. Kaya inalagaan ako ng mabuti ng mga mahal na magulang ko. Mahirap burahin sa aking puso't damdamin ang tunay na pagmamahal at pag-asikaso ng mahal na mga magulang ko. Palaging tumutulo ang mga luha sa aking mga mata, ang sobrang kabaitan ng mga mahal kong magulang. Sa panahon ngayon, para sa tingin ko, nandyan lang sila sa tabi ko. Naaalala ko ang palaging paghahalik sa akin, tanda ng pagmamahal. Kahit hindi humihingi ng pera, kusang bigay lang para pambili ng ice cream. Kahit pagod na pagod ang tatay, inaasikaso pa rin ako sa lahat ng aking pangangailangan. Sa ngayon, matandang-matanda na ako, pero parang sugat sa aking dibdib na mahirap burahin. Mahal na mahal ko kayo, tatay at nanay. Panalangin ko sa puong may kapal na maligaya, tahimik kayo kasama ng puong may kapal. So that's my poem. Tita Regine, madamo inyong salamat sa liwat, Lola Amparing. Lola Amparing, let's hope no nga sa pag-express mo sa imo balatyagon over sa mga paryente mo, especially sa mga kainablusan mo, nga grabe ka taas ang imo nga desire, nga makita mo man sila liwat, nga makapamasyar man liwat sila sa imo. Let's hope nga makalabot gid sa ila through this program ang ina nga kagustuhan mo nga mapamasyaran ka Manila. We do not know. Basi kung gaduha-duha sila bala. Kahit bala nila nga do may gamay ka nga medyo sunggod sa ila. So basi kung baan sila, Lola Amparing, na kung magkaduki sila da sa imo, basi kung akigan mo sila. But I'm sure, no? Instead nga mga aking ikaw, sigurado ko yang ang isugata mo sa ila, big smile and warm embrace. So kung ara malanda sila, and now that they knew, nga gusto-gusto mo gid sila nga makita, gusto mo nga makapamasyar man sila dira sa imo, bisan nga makadali lang, bisan kalit lang, kay anyway you said no, may ara kay hinablos nga halos tanan nga zona dira sa ila nga barangay ginalibot niya. So kung napitay lang man kamo no, let's hope hindi niya pag-skip ang inyo nga zona kag makaswing man siya dira sa imo, kag mapamasyaran niya man ikaw, so that magkitanay ka mo, makainistoryahanay naman ka mo. I'm sure dako nga kalipay gahatag sini sa imo, mabulong ang imo nga kahidlaw sa ila, and who knows,
base sila man, no? Gusto-gusto man nila nga makapamashare dira sa imo. Maybe something is just holding them back to do that. Probably base ang ilang hesitation comes ang ilang fear. Nga base hindi mo sila pagsapakon or base hindi mo sila pag-amumahon sa maayo, but we know you are not like that, no? Ay tinaga-express ka gani sa imong kaluyag nga ikaw pamasyaran dira. So kauyon mo gid nga may mga bisita ikaw dira, especially ang ining mga ginalong mo gid nga mga paryente mo, especially ang mga hinabdos mo. So let's hope one day maswingan kada nila. Who knows? They would be there during your birthday. Let's pray for that. Salamat gid sa liwat, ayo-ayo lang da, Lola Amparing. Magapanubalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Mag-observe ang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Kabombo! Yari ang isa ka energy saving tip nga dapat mahibaluan mo. Bisan naka-off, nagakonsumo gihapon sang kuryente ang printer kag iban pa nga mga gadgets. Ini ang ginatawag nga phantom power. Mas makinot kung i-unplug ang mga ini o kung na ibutang sa switchable power strip bag-o magbiya sa opisina. Makabulig ini para hindi mauyang ang kuryente kag mabuhinan ang bulanan nga bill. Kabombo! Yari! Balik kita diri sa KLP if by chance nagapamati si ang mangunguma. Ang ating nga winner last week, sir, hindi ako kabalo if nakapanaog ka na gid man sa barko, nakaabot ka na diri or ara ka paghihapon dira sa barko. But I'd like to inform you nga ikaw ang ating nga winner. Kag may gin-email ako dira sa imo. Sasakay ang mangunguma, sir, palihog lang check ha ang akong nga gin-email sa imo and kung pwede maka-reply ikaw sa akong nga gin-email. Mga kabombo, padayon na nato na pag-enjoy sa makasaysayan diri sa kahapon lamang program and sa liwat. I hope you can spare time to sit down and write your stories para nga every afternoon may ara kita nga ginakalingawan and I especially invite those nga wala pa nakaagi nga nag-join or nagpadala sa ilang mga istorya diri sa KLP. Pwede nyo ma-email ang inyong makasaysayan para very quick nga mabato natin diri. So paki-email ninyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton ang mga istorya pwede gid ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang kalingawan nyo pagid. After sang KLP, ang mga dramas ng inyo gina-enjoy. Every afternoon, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Kita naman, magabalik kayo tomorrow. Maraming salamat sa inyo sa gihapon. Ininyo nga alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.